Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 49 minutos na nakaligad sa takna ng alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udto Dri sa DUFM, Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Webes, Oktubre 20, Oktubre 12, tuig 2023. Kagkaron sa aton sining Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. 74 días na lang kagapaskwa na. Sa gihapon, inimwala garimang kurman, Bombot Siyam Blanco Hover. Sa mga nagapaw na dalaguan kanon nga mga balita, pila ka mga kooperatiba nagpahayag nga isla na lang ang LTFRB chairman kay may anomalya. Damo man kuno sang wala da malain nga record. I-check karon naton ini karon kay nag-ugat ini banwa sa sining statement, laban o bawi nga statement sang former chief of staff or direkta sini iyang assistant ni Chairman Guades nga si Tumbado. Di kagapon gin nag-retract di siya sa iya sining nauna sining mga statements kag gin pangbuyan kag do nagburon lang kuno iya sining paminsaron kag lakip na diri mga karga no? Sa iya, rason nga nahimo ito kron, ti magamo sini Banwa daw ay nakita sang patihan sini magamo ni ang nagapabili ng lang iya kag nagtatax paminsaron sang mga pumuluyo nga may anomalya sa Land Transportation Franchising Regulatory Board, partikularmente dito iya sa may Central Office kag sa mga matagas nga opisyal nga ra dira. Sa dugang pa nga mga balita, marking sa para sa implementasyon sang enhance local public transport route plan nagapadayon. Dugang pa nga mga balita, Iloilo City Police Office nagapanghangkat sa mga kandidato sa nga barangay and Sangguniang Kabataan Elections 2023 nga mag-implementar sa nga programa nga mapinuslanon para sa mga pamatanon. Sa dugang pa nga mga balita, Iloilo Provincial Government nagpain sa 15 milyones sa pesos nga pondo para sa pagtukod sa football field sa probinsya. Kag subong man sa dugang pa nga balita, lokal kandidato sa pagkasangguniang bayan or sangguniang kabataan chairman sa Kalinog ginkanselar sang COMELEC ang iya sining kandidatura bangod man sa anti-dynasty law. Dugang pa nga mga talupang doon karon nga mga balita, text scamming kag identity theft, mga masamig na reklamo sa Regional Anti-Cybercrime Unit 6, training sa mga investigador nagapadayon. Muni madalakuan mga balita, issues kay impormasyon may sentro karon sa aton siniya nga pagapangalagad sa gihapon diri sa palatuntunan na Bombo Hanay sa Udto. Kag sa nagapadayon siniyang gira dito iya sa may Israel. Kilalahon naton ining leader sang Hamas military wing nga mastermind sang atake pang-atake nga si Muhammad Dif. Sino iya si Muhammad Dif mga kabumbo? Istoryanta na kag saniin bala no naggikan ang iya sini iya nga kaakig magluwas nabi nga ti sa malawig nga tiyempo no ining konflikto sa tunga sang Palestine kag Israel. Ini madalaguan mga balita, issues kay impormasyon na main sentro karon sa aton sining pagpangalagad diri sa palatuntunan na Bombo Hanay sa Udto. Sa mga kabombo naton padayon karon nga nagabaton kita sa inyo siniiya nga mga pledge no kag subong man kung luyang ninyo nga magadonar sa nga dugo no pwede man kamo magpadulong diri sa istasyon sa Bombo Radio agod iya nga magpalista para sa aton sini nga palabuton nga dugong Bombo 2023, A Little Pain, A Life to Gain. Ginadulong sa inyo sa Bombo Radio Philippines kaupod ang Philippine Red Cross. Inibilan pagtuman sa pangako para sa ikayong ikaayos ang komunidad
kag makabig ini isa ka mapinuslanon nga milestone nga liwat nga pag-arangkada matapos ang temporaryo nga pag-untat sa blood donation campaign naton, blood donation activity bangod man sa COVID-19 pandemic. Sa liwat nga pagbinuligay sa Philippine Red Cross kag Bombo Radio Philippines, magatutok kita sa sining pagpalapdag sa espiritu sa voluntaryo nga donasyon sang dugo sa 24 ka mga key cities kung saan mayara sang 31 ka mga fully digitalized Bombo Radio kag Star FM stations sa Nobyembre 18 tuig 2023. One day event lang ini banwa, ginakabig man nga bloodiest blood donation program kay nationwide ini, nationwide ini dululungan sa 24 ka mga syudad sa pungsod ng Pilipinas kung saan may 31 ka fully digitalized Bombo Radio kag Star FM station. Ang pagpanumbalik sa Dugong Bombong isa ka pamatuod sang himpit nga dedikasyon sang Bombo Radio Network sa pagsuporta sa mga hilikoton may kantanan sa pagtipig karon sa ikayong lawas. Kung matandaan ang Bombo Radio Philippines nakatipon sang 4,135,500 cc sang dugo, ukon may katumbas ina nga 4,135 ka litro, ukon 1,034 ka galon, ukon 20.7 ka dram sang blood supply sa pungsod sa tuig 2019. Pero halin iya sa inyo sining mga blood donations, dugay na kita iya, mga isa na kadikada ang nakaligad kag kita ang nagadonar o nakabulig sa pagtipon sang dugo, nga may average sang 20 ka dram kada tuig sa aton sining mga kabombo. Gani ang Dugong Bombo sa Bombo Radio Philippines ang padayon nga ginakilala sa Philippine Red Cross bangod sa dako nga impact sining kag ginakabig nga bloody single day blood donation program nga nagapapag-on sa papel sa pagpasiguro sang tayuyon nga supply sang dugo para sa medical emergencies sa pagsaulog sa Bombo Radio Philippines ang ika-57 nga anibersaryo sa pagtukod subong nga tuig 2023. Liwat nga ginabuhi ang Dugong Bombo, nagapakita lamang banwa sang pangako sa network sa corporate social responsibility sini ilabi na sa mga labing nagakinahanglan. Ikaw, ordinaryo ka man nga tawo, sarang ikaw makahimo sang isa kabilidhon nga butang sa pagdonar sang imo sini nga dugo sa Nobyembre 18. Wala pa sa may naimbento sini nga kabaylo ukon substitute sa dugo kag ang i-donate sini nimo nga dugo makasugpon sang kabuhi sa aton sini isig kapariho. Tandaan nga sa kada segundo, minuto, oras, adlaw, semana, bulan, may tawo or may isig kapariho kita nga nagakinahanglan sang dugo. Kag pinaagi sa pagdonar nimo sa Dugong Bombo 2023 A Little Pain, A Life to Gain, makasugpon ikaw sang kabuhi sang imo sini isig kapariho. Hindi lamang isa kabilidhon nga butang ini kundi sarang man nga makabig nga isa ka makabig naton buluhaton sang isa ka baganihan sa aton sini mga kabombo. Kay hindi lamang ang paggabuhis sang imo sini nga kabuhi kag kabigon ikaw nga isa ka baganihan, kunti pinaagi man sa pagsugpon pagbulig sa imo sinisig kapariyo sarang na nga makahimo or mangina baganihan ikaw. Lauman gid ninyo ngay padayon sang Bombo Radio Philippines sa espiritu sang pagbinuligay sa tunga sang pribado nga sektor kag humanitarian organization sa pagpanumbalik sa Dugong Bombo A Little Pain, A Life to Gain nga sa din nagginapang-ibabaw gid ang paghugpon sa pagdihon sang isa ka maayo kag mainulikdon nga komunidad. Kag bilang pagpasalamat sa adlaw sang aton Dugong Bombo, magapanghatag kita sang limited edition nga Dugong Bombo t-shirt on a first come first served basis kag multivitamins kangay sang 40D. Ang 40D nagabulig sa pag-regulate sa hormones kag nagabulig sa lawas sa pag-manage sang stress sa adlaw-adlaw kag 40plex 45B complex nga nagabulig sa pagbato sang pagpangalay kag pagpalangluya sang kalawasan dala sang pagtigulang kag subong man pre-existing conditions kangay sang diabetes, hypertension kag high cholesterol kag may libre man kita nga snacks, drinks, subong man hot meals para sa aton sini nga mga successful blood donors. Ngani ginagda ang tanan nga mag-upod, magbuylog sa aton sini mga kabombo kag ka-Star Nation, magpalista, magdonar sang dugo, be a hero, kag sara nga makasalbar sa kabuhi sa imo sini isig kapariho.
Ang detalye sa mga nagapauna dalakuan karon nga mga balita panumbalikan ta sa maray nga pagpalayag sa Bombo Anay sa Udto pagkatapos sang Bombo Network News. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud maging safe ang tanan. Sa tiyon sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kagiban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang battery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker. Agud malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa aton nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butang nga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses. Mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kung para sa diin o kung para sa ano ikaw nagakinot. Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ila nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Magandang tanghali Pilipinas sa namang oras sa buong mundo. Narito ng Bombo Network News Noontime Edition. Araw ngayon ng Webes, Oktubre 12, taong 2023 at mga kabomba at Star Nation sa ating Christmas countdown. 74 days to go bago ang araw ng Pasko. Sa ulo ng ating mga balita, si Pangulong Marcos tiniyak sa Israel na suportado ng Pilipinas ang giyera kontra Hamas militants. Batangas naman hiniling na iakyat sa Alert Level 4 ang sitwasyon sa Gaza at Israel. Pagkukonsidera naman ng gobyerno sa mandatory repatriation. Ito namang sigalot sa pagitan ng Israel at Hamas malayo pang magwakas ayon yan sa Israeli envoy. Si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. inaming ginawa niya ang pinakamahirap na tungkulin bilang Pangulo ng bansa matapos kausapin ang mga naulilang pamilya ng 2 Pilipinong nasawi sa Israel. Ito namang halos 60,000 na naghahanap ng trabaho ang lumahok naman sa online job fair ng Commission o Civil Service Commission. At sa ating international news, halos 340,000 na mga individual sa Gaza na pilitang lumikas sa gitna na nagpapatuloy na digmaan sa naturang lugar. At sa ating sports update, si Obiana naniniwala nga malalagpasan niya ang record ni world #1 pole vaulter na si Duplantis. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa detalye ng ating mga balita. Inihayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na ginawa nito ang pinakamahirap na tungkulin bilang Pangulo ng bansa. Ito ay sa pamamagitan ng pagtawag sa telepono at kausapin ang mga naulilang pamilya ng 2 Pilipino na nasawi sa gera dyan ho sa bansang Israel. Sinabi ito ng Pangulo sa kanyang social media account. Kalakip ng pahayag na ito ng Pangulo ang isang larawan kung saan nakaharap siya sa isang laptop habang hawak sa kanang kamay ang isang cellphone kung saan siya ay may kausap. Kita sa mukha ng Pangulo ang kalungkutan at bigat ng kalooban habang kausap ang pamilya ng 2 overseas Philippine workers sa Israel na kabilang sa mga pinatay ng Hamas militants. Ayon sa Pangulo, nagluluksa at nakikidalamhati ang buong bansa sa mga naulilang mahal sa buhay ng 2 Pilipino. Siniguro naman ng Pangulo ang buong suporta sa pamilya ng 2 biktima. Nanindigan ng Pangulo na ang trahedyang ito ay hindi magpapatigil sa pagsusumikap ng gobyerno ng Pilipinas
na manindigan para sa kapayapaan. Samantala, iminungkahin naman ni Batangas Representative Jervil Luistro sa gobyerno na iakyat na sa Alert Level 4 ang sitwasyon sa Gaza at Israel. Sa isinasagawang pagdinig sa House Committee on Overseas Workers Affairs tungkol sa sitwasyon sa Israel, sinabi ni Luistro na kung pagbabasihan ang international news reports ay masasabi na ang mga pag-atake ay indiscriminate at maaaring tamaan ang kahit na sino. Kabilang na nga po riyan ang ating mga kabayang Pilipino. Sinabi ng naturang mambabatas na kapag nasa Alert Level 4 ay magiging mandatory o sapilitan ang pagpapauwi sa ating mga kababayan. Pinagkukonsidera rin ito sa pamahalaan na magpatupad ng mandatory repatriation sa mga kabayan nating Pilipino sa Israel at Gaza. Sa kasalukuyan, kapwa nasa Alert Level 3 ang Israel at Gaza, ngunit ang embahada naman ng Pilipinas sa Amman, Jordan, na siyang may sakop sa Gaza ay inirekomenda na rin kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang pag-aakyat sa Alert Level 2 dahil mayroong 70 Pilipino ang nagpahayag ng gustong ma-repatriate mula sa naturang bansa. Kaugnay pa rin po sa nagpapatuloy na gera dyan po sa bansang Israel, tiniyak ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na suportado ng Pilipinas ang Israel sa gitna na nagpapatuloy nitong laban kontra sa Hamas militants. Ang garantiya ay personal na ipinahatid ni Pangulong Marcos sa kanilang naging pagkikita sa Malacanang ni Israeli Ambassador to the Philippines na si Ilan Floss. Ayon sa punong ehekutibo, nakasuporta ang bansa sa ginagawa ngayong hakbang ng Israel kontra sa Hamas na aniyay nasa likod ng hindi makataong ginawa nitong pag-atake. Sa panig naman ng Israel sa pamamagitan ni Ambassador Floss ay tiniyak nitong ginagawa ng kanilang bansa ang lahat upang protektahan ang mga apektadong Pilipino sa naturang conflict areas. Katunayan aniya dito ang pagkakarescue nga ng may 20 mga Pinoy sa bayan ng Kibbutz na isang area na malapit sa Gaza Strip. Ipinagpapasalamat naman ito ng Pangulo sa pamahalaan ng Israel. Samantala, inamin naman ni Israeli Ambassador to the Philippines Ilan Floss na malayo pa bago magwakas ang nagaganap na kaguluhan ngayon sa pagitan ng militanteng grupong Hamas at Israel. Ito ay sa gitna ng patuloy na umiigting na sigalot sa pagitan ng dalawang panig na kumitil sa buhay ng maraming individual doon. At kaugnay nga niyan, ayon pa kay Floss, ito ay isimula pa lamang ng digmaan at sa lalong madaling panahon aniya ay inaasahang bubuelta ang pag-atake ng Israel Defense Forces laban sa Hamas. Ito anya ay sa kadahilan ng hindi maaaring pahintulutan ng kanilang pamahalaan na magpatuloy ang walang habas na pananakot, pag-atake at pagpatay na ginagawa ng mga naturang militanteng grupo. Ngunit gayunpaman, nilinaw ng Israeli envoy na hindi tulad ng Hamas na tumatarget ng mga sibilyan, tanging mga infrastruktura lamang anya ng Hamas ang tinatarget ng Israel. Gayit pa ng opisyal, walang plano ang kanilang bansa na magsimula ng digmaan laban sa mga Palestine kung kaya't pinapayuhan anya ang mga ito na lumayo sa mga operatiba at pasilidad ng Hamas upang hindi madamay sa nangyayaring kaguluhan. Samantala, tiniyak ni Israeli Ambassador to the Philippines Ilan Floss na nakatuon ang kanilang bansa sa pangalaga ng kapakanan ng ating mga kababayang Pilipino sa bansang Israel. Sa gitna ito nang nagpapatuloy nga na digmaan sa ilang bahagi ng bansa nang dahil sa paglusob nga na sinimula ng Palestinian militant group na Hamas. Ayon kay Floss, nakatanggap ng parehong mekanismo ang mga manggagawang Pilipino sa kanilang bansa upang tiyakin ang kanilang kaligtasan kagaya ng ibang mga Israeli. Ito anya ay batay na rin sa pagtitiyak na ipinapaabot sa kaniya ng kanilang Israeli Minister of Foreign Affairs hinggil sa kapakanan ng mga Pilipino sa Israel. Samantala, kaugnay nito ay hinimok naman ng ambassador ang mga Pilipino sa bansa na palaging makipag-ugnayan sa kanilang pamilya at mga kaanak na kasalukuyang nasa Israel at naipit ngayon sa kaguluhan sa naturang lugar. Habang bukod dito ay mayroon din anyang pagpipilian ng mga Pilipino sa Israel na bumalik sa Pilipinas kung nakararamdam nga ang mga ito ng banta sa kanilang mga kaligtasan. Kung maalala, una nang sinabi ng Philippine Embassy sa Jordan na nakikipagtulungan na sila sa Israel at Egypt upang matukoy ang posibleng exit route mula sa Gaza nang dahil sa patuloy na pagtaas ng bilang ng mga Pilipinong humihiling na ma-repatriate mula sa nasabing bansa. Bombo International News.
Napilitan ng lumikas mula sa kanilang mga tahanan ang nasa halos 340,000 na mga individual na apektado na nagpapatuloy ng kaguluhan sa Gaza Strip. Sa isang statement ay sinabi ng United Nations Humanitarian Agency na hanggang sa ngayon na nagpapatuloy pa rin ang isinasagawang mass displacement sa Gaza Strip kung saan umabot na sa 338,934 ang bilang ng mga individual na napilitang lumikas. Ito ay matapos na gumanti ng pag-atake ang Israel sa kuta ng militanteng grupong Hamas sa Gaza Strip kung saan naninirahan din ang nasa 2.3 million ng mga individual kabilang na ang mga sibilyan. Ayon pa sa United Nations, mula sa naturang bilang ay umabot na rin sa 220,000 na mga individual ang humingi na ng kanlungan sa kanila. Bukod dito ay mayroon ding 15,000 na katao ang lumikas patungo sa mga paaralang pinamamahalaan ng Palestinian Authority habang nasa mahigit 100,000 naman na mga pansamantalang nanunuluyan sa kanilang mga kamag-anak, kapitbahay, sa mga simbahan at ibang mga pasilidad sa Gaza City. Samantala, mag-asagawa ng investigasyon ng Senado sa umunoy katiwalian sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board kung walang seryosong tumutugis sa nasabing usapin. Ito ay binigyang diin ni Senate Minority Leader Aquilino Coco Pimentel III matapos tawagan ni Transportation Secretary Jaime Bautista ang National Bureau of Investigation na magsagawa ng independent investigation sa umunoy mga katiwalian sa Transport Regulatory Board. Aniya, kung walang seryosong magpupursige sa nasabing kontrobersiya, maghahain ng senador ng resolusyon upang ito ay imbestigahan sa Senado. Kaugnay niyan, sinabi naman ni Senate Public Services Committee Chairperson Grace Poe na dapat ding imbestigahan ang biglaang pagbawi ng unang pahayag ni Jeff Tumbado na isang dating opisyal ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board. Bagamat sinabi ni Poe na hindi nila kinukonsinti ang mga maling testimonya, isang maayos na audit ang dapat gawin ng naturang kagawaran. Inaasahan din ng mga mambabatas na mas maraming legitimate whistleblower ang lalabas para tumestigo sa mga anomalyas alinman ang ahensya ng pamahalaan. Matatandaan na binawi ni Tumbado ang kanyang mga aligasyon ng katiwalian laban kay Bautista at sa chairman ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board na si Chofolag Wadis III. Sa pagpapatuloy pa rin ho ng ating mga balita sa oras na ito, formal nang naghain ang Bureau of Customs ng 2 kasong kriminal sa Department of Justice laban sa ilang importers na sangkot sa iligal na pag-aangkat ng mga kimikal at gamit na helicopter at ilang parte nito. Kung maalala, naharangan ng Customs noong Agosto ng kasulukuyang taon ang isang shipment ng 652 drums ng molybdate mula sa United Kingdom sa Port of Manila. Matapos ang isinagawang masusing pagsusuri sa naturang shipment, tumambad sa kanila ang mga steel drum na puno ng sodium cyanide na mayroong purity level na 98% mula sa bansang China. Ang ganitong kimikal ay mituturing na napakadelikado na malinaw na paglabag sa Section 1401, Section 1400 at 117 ng Republic Act No. 10863 o itong Customs Modernization Tariff Act. Pasok rin ito sa paglabag sa Republic Act 6969 o Toxic Substances and Hazardous and Nuclear Waste Control Act of 1990 at sa Department of Environment and Natural Resources Administrative Order No. 39 Series of 1997 o itong Chemical Control Order for Cyanide and Cyanide Compounds. Sa hiwalay na insidente, isang shipment rin ang naharang sa Manila International Container Port noong May 2023. Ito ay diniklarang naglalaman ng surplus na components ng helicopter, ngunit nakumpirma na ito ay naglalaman ng 2 unit ng used helicopter at ang mga parte nito. Mula Enero 2023 hanggang sa kasalukuyan, ang Bureau of Customs ay nagsampa ng 87 kriminal na reklamo sa Department of Justice na binigyan diin ang hindi natitinag na pangako ng Bureau sa pangangalaga sa border ng bansa laban sa mga smuggler at mga ipinagbabawal na aktibidad. Samantala mga kabombo, kumuha man tayo ng mga update mula sa ating mga kasamahan dahil ang Department of Information and Communications Technology may suspect na sa nangyaring hacking sa Philippine Statistics Authority. Habang ang pagtaas naman ng insidente ng phishing, kailangan raw paghandaan kasunod ng pag-hack sa ilang ahensya ng pamahalaan. Yan ang tinutukan ni Bombo Kelly Cordero.
Hinala ng Department of Information and Communications Technology na internal actor o Pilipino ang may kagagawan ng hacking sa ilang system ng Philippine Statistics Authority. Ayon kay Undersecretary Jeffrey Ian D., ang Department of Information and Communications Technology mismo ang nakatuklas na may posibleng data leak sa Philippine Statistics Authority sa pamamagitan anya ng kanilang web information system. Kaya naman, last week pa raw sila nakikipag-ugnayan sa naturang ahensya. Ayon kay D, apektado ngayon ang community-based monitoring system ng Philippine Statistics Authority. At ang laman nito ay mga survey forms mula sa iba't ibang rehiyon. Bagamat hindi raw ito kasing bigat ng nangyaring pag-hack sa PhilHealth, nagbabala pa rin ang opisyal na asahan na ang pagtaas ng kaso ng phishing dahil sa sunod-sunod na hacking sa ilang ahensya ng pamahalaan. Mukhang internal actor, Filipino. In fact, mapapansin nyo, pinopost niya, nasa Google Drive pa nga. Nga lang, mag-ingat po kayo dun sa, sa PSA posting ng mga data leak kasi we confirm that at least 2 Excel files there have malware. Ang laman po nun ay mga survey forms na sinasubmit ng kanilang mga regions. Kung kayo po ay nadalaw na ng PSA household survey or mapapansin nyo, tinatanong po dun yung sino ang father de pamilya, yung income level, sino-sino mga may trabaho, di ba? Yun po yun. Yung mga survey forms na yun po, yung sinasubmit dun sa community-based monitoring system. Ibinahagi rin ni Dee na sa taong 2023, umabot na ng 3,000 ang hacking attacks na kanilang naitala at nasa 10% dito ang nakalusot. Kumpara naman sa naitala nila nung nakaraang taon na umabot ng 5,700 attempts, at 7% naman ang nakalusot. Paliwanag ni Dee, sa sunod-sunod na hacking, sa tingin niya raw ang kahinaan ng gobyerno ay coordination sa pagitan ng government agencies na kung ikukumpara kasi raw sa ibang bansa, mayroon ng mga ito ng central agency na nakiki-coordinate sa lahat ng cybersecurity efforts ng gobyerno. Kung matatandaan, umaapila ang DICT na mas dapat silang paglaanan ng pondo ngayong dumarami ang mga cyber threat at cyber criminals sa bansa. Nauna nang iniulat na kabilang ang naturang ahensya sa mga tinanggalan ng confidential funds ng House of Representatives sa proposed national budget para sa susunod na taon. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Treat yourself to Chownu's favorite snack that makes him so kilig. Dunkin' K-Bun. There's nothing like this warm, cream cheesy, garlicky treat that's both yummy and nakakakilig. Nothing like Dunkin' K-Bun. Pasalubong ng bayan. Sa pagpapatuloy pa rin ho ng ating mga balita, maaaring magsampa ng reklamo sa National Privacy Commission ang mga individual na nanakawan ng kanilang personal data sa pag-atake ng Medusa ransomware sa Philippine Health Insurance Corporation, itong PhilHealth. Sinabi ng ahensya o itong Public Information and Assistance Division Chief ng ahensya na si Roren Marichin na ang mga individual na naapektuhan ang kanilang personal data ay maaaring magsampa ng reklamo sa kanilang ahensya na kung mapapatunayan, maaari silang mag-claim ng mga damages. Idinagdag nito na ang kanilang pagsisiyasat sa reklamo ay matutukoy ang mga claim sa pinsala na maaaring igawad o ibigay. Dagdag dito, nagbigay din ng babala ang ahensya laban sa muling pagpapabahagi ng mga leaked data mula sa pag-atake ng PhilHealth ransomware. Binigyan din ng Privacy Commission na nasa ilalim ng Section 25 ng Data Privacy Act of 2012 ang mga mapapatunayang nagkasala ng hindi otorisadong pagproseso ng mga personal na impormasyon ay maharap sa mga parusa na kinabibilangan ng pagkakakulong ng 1 hanggang 3 taon at multang mula sa kalahating milyon hanggang 2 milyong piso. Bilang karagdagan, ang unauthorized na pagproseso ng sensitibong personal na impormasyon ay may mas malaking parusa. Partikular na ang pagkakakulungan ng 3 hanggang 6 na taon at multang kalahating milyon hanggang 4 na milyong piso. Una na nanawagan ng gobyerno na dapat paigtingin ng mga ahensya ang kanilang data protection measures upang maiwasang maulit ang pag-atake ng mga hackers.
Sa dagdag pang balita, aabot na sa halos 60,000 job seekers ang nakibahagi sa Government Online Career Fair ngayong taon sa ginanap mula ng Setyembre 18 hanggang Setyembre 22 ng taong kasalukuyan. Batay sa datos ng Civil Service Commission, umabot sa kabuang 59,740 na mga aplikante ang lumahok. Ayon kay Civil Service Commission Chairperson Carlo Nograles, layon ng nasabing programa na mahikayat ang mga tao na maging bahagi ng 1.9 million civil service workers at bahagi pa rin yan sa pagdiriwang ng ika-123rd Philippine Civil Service Anniversary. Dagdag pa ni Nograles na hindi mahihirapan ang mga aplikante na mag-apply dahil online ito. Ang Government Online Career Fair na inorganisa yan ng Civil Service Commission sa pakikipagtulungan ng jobstreet.com ay nilikha upang magbigay ng virtual na plataforma para sa mga kwalipikadong naghahanap ng trabaho upang magkaroon ng oportunidad sa gobyerno. Ayon kay Civil Service Commission Examination Recruitment and Placement Office Director 4 sa Region 4 na si Prisco S. Rivera Jr., 83 na mga ahensya ng gobyerno ang lumahok sa nasabing 5 araw na event na nag-aalok naman ng mga posisyon sa mga fresh graduates, first-time job seekers at iba pang mga aplikante na naghahangad ng sumali ng civil service. Ang mga ahensya na may mga pinakamataas na bilang ng mga bakanteng trabaho ay ang Department of Transportation, Railways, Sector, Small Business Corporation, Insurance Commission, Western Philippines University at Department of Budget and Management Procurement Service. Ang mga pangunahing tungkulin na magagamit sa linggo ng naturang career fair ay sumasaklaw sa mga posisyon tulad ng Project Development Officer, Administrative Officer, Civil Engineering, Administrative Assistant at Guidance Counselor. Pinasalamatan naman ni Chairman Nograles ang jobstreet.com na kanilang tulong sa Philippine Civil Service Anniversary. Samantala, inihayag ni Office of the Presidential Advisor on Peace, Reconciliation and Unity Secretary Carlito Galvez Jr. na mayroong konkretong plano na ang gobyerno hinggil sa decommissioning ng mga combatants ng Moro Islamic Liberation Front. Aniya, layunin nito na pabilisin pa ang proseso ng decommissioning ng MLF sa pamamagitan ng Independent Decommissioning Body na isasagawa ng may antas ng tiwala at kumpiyansa. Ayon pa kay Galvez, ang mga pamamaraan na itinatag ng Independent Decommissioning Body ay naglalayong tiyakin ang integridad sa proseso at mapadali ang maayos na paglipat ng mga mandirigma mula sa kanilang pagkakakilanlang gerilya patungo sa kanilang paglipat sa buhay sibilyan. Paliwanag niya, pinapabilis nga nito ang proseso ng madalian dahil ang unang regular na Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao elections ay wala pang 2 taon. Bukod dito ay sinabi niya na ang decommissioning na nasa ilalim ng normalization track ay nasasangkot ng whole of government, whole of society approach na pinamumunuan nga sa pakikipagtulungan sa mga concerned line agencies. Samantala, kaugnay nito ay ipinunto rin ng opisyal na ang decommissioning ay sasagawa kasabay ng mga programa ng gobyerno sa small arms and light weapons at mga disbandment ng private armed groups. Sa mga sandaling ito ay kumuha naman tayo ng mga balita sa ating mga probinsya sapagkat itong OFW, itong Pangasinenseng o itong pamilya ng isang Pangasinenseng overseas Filipino workers abay nanlulumuho sa nangyari sa kanilang mahal sa buhay. Ang detalye niyan ay tinutukan ng Bombo Radio Dagupan. Labis ang paginigpis ng pamilya ng Pinay overseas Filipino worker na walang habas na pinagbabarila ng mga miyembro ng teroristang Hamas sa Israel. Kinilalang OFW na si Angeline Aguirre, 32 anyos, tubong barangay Balagan, Binbali, Pangasinan na humigit kumulang 7 taon ng caregiver sa Israel. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Dagupan kay Wilma, kapatid ng nasawing OFW, huling tawag daw sa kanya ng kapatid ay alas 6 ng umaga ng Sabado na sinabing pinasok na ng mga teroristang Hamas ang bahay na kinaroroonan nito sa Kfar Aza, 3 kilometro lamang ang layo sa border ng Gaza Strip.
nang tangkaing iligtas ang kanyang sarili sa mga terorista na laban umano si Angelina para maisalba ang pamilya ng kanyang employer. Dito na umano ito walang awang pinagbabarila. Saad pa ni Wilma na may isa pa silang kapatid na nasa Israel ngunit nasa ligtas itong kalagayan at magkahiwalay sila ng lugar. Sinabi umano nito na hindi na rin anya makontak si Angelina nung hapon ng Sabado hanggang sa nabalitaan na lamang nila na ito ay binawian ng buhay. Kaya't ganoon na lamang ang kanilang panlulumo sa sinapit ng kanilang kapamilya. Maisasalarawan niyang may puso si Angeline sa kanyang trabaho at kahit napagod na ay hindi niya ito inalintana dahil sa itunuturing na ring pamilya ang kanyang employer. Nakipaglaban daw yung kapatid ko. Tumapan siya. Tinutong ko na yung employer niya. Kahit na tutusin, pwede siya magtago. Pero lumaban siya, pero hindi niya na nakaya. Ganun po kasi yung kapatid ko na yun kahit yung unang employer niya. Hirap na siya dun sa trabaho niya, kaya niyang palitan pero hindi po niya kasi may puso po siya. Tsaka nag-serve po kasi yun sa simbahan. Tsaka masyadong devotion po yun eh. Kaya hindi po niya talaga kayang maiwan yung alaga niya. Kahit yung pagod na siya dun sa unang employer niya, hindi niya talaga iniwanan hanggang sa tuluyan na pong nawala yung employer niya, namatay na. Tapos yung itong Nananawagan naman ito sa gobyerno ng Pilipinas na sana'y matulungan silang mapabilis ang proseso ng pagpapauwi kay Angeline. Yan ang ulat mula dito sa Bombo Radyo Dagupan. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo RJ Jello para sa number 1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radyo Philippines, basta radyo. Bombo! Samantala, 16 na Filipino student interns naman ng Agro-Studies Internship Program sa Israel naipatalin sa gera sa Israel o sa pagitan niya ng Israel at Hamas. Yan ang pag-uulat ng Bombo Radio Baguio. Nangangamba ngayon ang 16 na Filipino student interns ng Agro-Studies Internship Program sa Israel para sa kanilang seguridad dahil sa patuloy na rocket attack at persahang pagpasok ng mga terorista sa mga kabahayan sa Esgeroth, Israel. Ito ay malapit lamang sa Gaza Strip. Sa panayam ng Bombo Radio kay Raystar Rageliano, assistant leader ng grupo, pinadala sila sa nasabing bansa sa tulong ng Technical Education and Skills Development Authority noong Setyembre 10 at magtatapos sana ang kontrata ng mga ito sa Agosto sa susunod na taon. Ayon sa grupo, halos isang buwan lamang ang pananatili nila sa Israel ay nakansela na agad ang kanilang training dahil sa hindi inaasang gyera sa pagitan ng Israel at Hamas. Aniya, pinayuhan sila ng kanilang coordinator na manatili muna sa bomb shelter ng kanilang tinitirhan habang hinihintay nila ang advisory at tulong ng Philippine Embassy. Ayon kay Giliano, maraming nakasarang daan palabas sa Esgeroth na siyang kinaruruunan nila ngayon. Kaya naman, umapila ngayon sa gobyerno ang nasabing grupo na mailikas sila sa mas ligtas na lugar at mailipat sila sa ibang paaralan sa Israel na malayo sa kaguluhan na para rin sa kanilang kaligtasan. Narito ang pahayag ni Raystar Giliano, ang assistant leader ng grupo. Within this week daw po kasi binigyan po kami ng span po na within this week ay babalitaan po kami sa possible na mangyayari. Ang safest place daw po sa ngayon ay mag-stay lang daw po muna kami dito sa sa bomb shelter po namin. Naka-block daw po yung mga daan sa Ashkelon tsaka po dito sa Esderot. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Marinel Rodrigo nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines, basta radyo, Bombo! Ito namang Prime Minister na si Netanyahu at opposition party bumuo na ng emergency government at war cabinet sa gitna ng giyera sa Israel. Ang detalye yan ay tinutukan ng Bombo Radio Iloilo. Nagkasundo sina Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu at former Defense Chief at centrist opposition party leader Benny Gantz na bumuo ng emergency government at war cabinet. Ayon kay Bombo LV Pregua, international correspondent sa Israel, ang war cabinet ay isang komitiba na binuo ng gobyerno sa panahon ng gyera bilang subset ng full executive cabinet ng minister sa layuning matapos ang kaguluhan sa pagitan ng Palestine at Israel. Mayroon din itong mga kasapi na opposition politicians. Ang 3-member war cabinet ay binubuo ni Netanyahu, Gantz at Defense Minister Yoav Gallant. Magsisilbi rin na mga observers sina Gadi Eisenkot na dating army chief mula sa partido ni Gantz at Strategic Affairs Minister Ron Dermer.
Naglaan rin ang pwesto sa War Cabinet para kay Opposition Leader Yair Lapid. Kinabibilangan rin ng cabinet ng dalawang mga eksperto sa military strategies. Sina Gantz at Eisenkot ay mga former Israeli military chiefs of staff. Di ba dami ng hostage doon kung nag-party sila malapit sa Gaza, di ba? Maraming din binaril doon. Pero may nakuha ata na hostage ang Israel na sundalo, nabawi nila 100 people ata nakuha nila. Mga civilians, pa ang mga sundalo at ubos with kapatay. Parang sinunog ata yung tangki bigira nila sa mga sasakyan, boundary at saka 3,000 sundalo na ang nag-ano doon sa boundary nagabantay. Si Bombo LV Puregua. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ayan Gahete. Para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ang humanitarian crisis dulot naman ng giyera laban sa Hamas may masamang epekto raw sa ekonomiya ng Israel. Yan ang pag-uulat ng Star FM Bacolod. Mahigit 300,000 na ordinaryong Israeli workers ngayon na iniwan ng mga trabaho para makipaglaban kontra sa Hamas militants. Kaya naman malaking epekto ito sa ekonomiya ng Israel at nakadepende naman ang laki ng pinsala sa itatagal ng gyera kung saan hindi nakakapasok sa trabaho ang mga reservists. Samantala maraming Pinoy din ang naiipit pa rin sa gyera, kagaya na lamang ni Maris Gonzales, Pilipinang nasa Haifa, Israel. Sa pagkikipag-ugnayan naman ng Star FM Bacolod ay sinabi niya nakakaramdam sila ng kaba dahil hindi umano nila tiyak ang kanilang kaligtasan kaya nanalangin na lamang sa panahon ngayong hindi nila alam kung ano ang susunod na mangyayari. Sa ulat naman ni Star FM Bacolod International Correspondent Heki Cardenas, Pilipino sa Israel, sinabi niyang ito ang pinakamalalang nangyari sa tagalan nilang nagtatrabaho sa naturang bansa. Mga sibilyan, yung mga inisente, alam mo naman ang mga terorista pag pumapatay yan, walang pinipili, bata, matanda, walang awa yan. Alam mo naman, mahirap talaga ang sitwasyon ngayon. Ito ngayon ang pinaka-worst na nangyari simula nung nandito ako. Yung mga previous noon hanggang yung mga palipad ng rockets, hindi sila umatake. Itong ginawa ngayon planado yata kasi ginawa nila by sea, by land at by air. At yan ang balita mula dito sa 95.9 Star FM Bacolod para sa Bombo Network News. Star DJ Asher nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Oras alas 12:29 ng tanghali. The time check was brought to you by Dunkin, pasalubong ng bayan. Bombo Sports News. Naniniwala si Asian Games gold medalist AJ Obiena na magagawa niyang malagpasan si world #1 pole vaulter Armand Duplantis sa Paris Olympic na gaganapin sa taong 2024. Ayon kay Obiena, kailangan niya ng mahaba-habang training upang magawa ito, lalo na at tuloy-tuloy din ang improvement ni Duplantis sa kanyang performance. Si Duplantis ang may hawak sa world record na 6.23 meters na pole vault habang nagawa rin ni Obiena na malagpasan ng 6 meters sa mga nakalipas niyang performance sa international arena. Ayon sa Pinoy athlete, hindi pa niya nagagawang malagpasan ng 6 meters sa mga nakalipas niyang training, ngunit sa pagsabak nito sa mga international competition, maging siya ay nagugulat dahil nakakaya niya itong gawin. Bago ang Olympics, nakatakda pa ang kaliwat kanang international competition na sasalihan na Obiena. Sa 2024, maaari niyang lalahok muna siya ng 5 o mas higit pang mga kompetisyon bago ang Olympics, habang tuloy-tuloy lamang ang ensayo na gagawin para sa pinakamalaking sporting event sa buong mundo. Christmas is a time for sharing. Mga kabombo at Star Nation, muli sa ating Christmas countdown. 74 days to go bago ang araw ng Pasko. Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Yan ang kabuuan ng ating mga balita para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula dito sa Bombo News Center para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko.
Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 32 minutos na nakaligad sa takna sining alas 12. Balik diri karon sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Sa aton sining mga kabombo, liwat sa aton nga Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for 74 everyone. dias na lang kagapaskwa na. Standby sa kay Bombo Jomar Villa, pila ka mga kooperatiba nagpanawagan kay isla na lang ang LTFRB chairman kay madamo kunong anomalya kag damo pamandera kuno sang wala sang malain nga record sa Land Transportation Franchising Regulatory Board. Nag-usbong ining panawagan sa aton sining mga kabombo matapos nga mabuyagyag ang ginapahayag 5 million pesos worth sang ruta nga ginabuyagyag man no sang assistant ni chairman, suspended chairman Guadis sa mga kabombo. Ugaling kay kagapon nga adlaw ginbawi naman ini ni Tumbado, no? Ining si Tumbado mo ni ang assistant ni Chairman Guadis nga sandig sa una sini niya nga payag sila ni nagplano nga duwa sinya planuhan tani kung paano tayo nga makangkol man tasang kayuhan nano sila lang pero ginbawi ini mga kabombo ni Tumbado bangod nga do nagburon lang kuno iya sini nga paminsaron kag kadamo kuno sang nagakarga sa iya no nga mga istorya. Ano pang patihan sini karon sa mga pumuluyo ang nagapabilin riya banwa nga madumduman nga mga tinaga nga mayara sang anomalya no sa bahin karon sang Land Transportation Franchising Regulatory Board kay ginahimo nga gatasan ining PUV Modernization Program. Check ta si Bombo Jomar Villa. Jom sa report ta please come in. Wala sang aso kun wala sang kalayo. Ini ang reaksyon sa pila ka transport cooperative tuhoy bala sa pag-suspende no kay LTFRB Chair Teofilo Guadis III Pumbucham. Suno kay Rizalito Alido ang Board Secretary sang Iloilo City Alliance and the Operators of Drivers Transport Cooperative o kunat ikaw DTC. Iya diri na pahayag at isang una pa lang do nagaduda na ini siya. Ila binigid sa ila sining fuel subsidy no kay ti isa diri kani sa ginahulat pa nila ang delay no sa sining pagbato nila sa ila sini iyang fuel subsidy Pumbucham. Ang ikaduha diri ka rason nga do nagaduda siya kay ti may mga istorya nga may mga anomalya kuno sa ila pagid nga contract servicing bla ang tubla likadto nga pagpatigayon to sang libre sakay kung sa TNT among to gani ulihito nga may delay sa sweldo sa cooperative kag may mga istorya sa kanabaton allegedly nga may gina-priority kuno ang LTFRB ang isa ini kuno kadalagko nga kompanya sa sining ginatawag nga contract service no kun likadto nga pagpatigayon sa libre sakay Pumbucham kag ang ikatatlo ini base man no sa mga istorya ko no suno kami Mr. Alido nga yaman siya nga nabatian regarding ini siya sa mga dealer bala no sa sining mga modernized unit nga ginahatag no kun ginawa diri karon sa tagsa ka mga cooperative allegedly nga ginanegosyo kuno ini kay LTFRB Pumbucham kag ginakuan pagit kuno nila ka additional payment ang ining mga dealer sa sining mga modernized unit kiti ginawad ini mo sa mga kooperatiba. Suno kay Alido ti ini mga aligasyon man lang kagaway man siya sang ebidensya gid abi pero suno sa natungdan Pumbucham. Una hindi man na siguro nga ti may istorya ning iban kun hindi matuod no kay hindi kakatabo. Porque po manaaga ang iya sining observation. Regarding man no, sa sining pagsuspende kay LTFRB Chair Guadis,
suno gani sa natungdan ti ongoing pa man na investigation kagang iya ganing panugyan nga ti kon man pamatud-an gid malabi nga ma-justify gid man nga may arasang korupsyon suno sa iya nga ti dapat islan islan ang LTFRB chair kag pangitaan sa bago nga way balasang record abi nga ti kasubong sina nga may mga alleged nga korupsyon sa nasambit nga opisina kasi damo paman kuno mo nga ti mga empleyado dira kun nagakadapat dira nga magpungko nga way sang malain abi nga record pananglitan kun isla gid man ang bahin karon sang pagdumalahan sang Land Transportation Franchising and Regulatory Board magluwas sa central office at isunod sa tungdan mas mayo kung tanan na lang ipang-reviewon ini at tanan nga region diri nga ti under karon sa LTFRB bumutsamp agod nga ti balaan kung basi sa iban na mumanblaga katabo diri sa pila ka mga rehiyon diri sa may tungsod Pilipinas. Ipabati tabla si Mr. Rizalito Alido sang ma-interview diri sang Bombo Radio. So kami man naga-suspect man sa nagkaratabo subong maskin sa fuel subsidy naman kadugay na ni until now ay pangabaton sa mga transport sectors, no? So therefore we are of the president na dapat tinluan na ni anay sang LTFRB halin sa una ara gid ang korupsyon. Even sa mga regional offices naton we can witness this is very rampant. Tikong ano na namin mo man regional offices dala na region 6? Dala ng tanan nga region, no? Kaya na bisan din ng balita mo gid so why kanu sing aso kun why sing kalayo, di ba? So therefore ka nag-alasuin nga balita may nagbaga nga ara gid ang concern nga nagkaratabo. Bal mo nga rampan sir anong observation mo sa mga regional offices? Ibig sa processing ta lang sa mga aton nga mga panakita nimo na kaltabo. We are not blind to testify, no? Makita naton sa palibot naton nga kaltabo. Galing kay way lang ta sing so much evidence nga dapat ina naton. Kay mabudlay man way sing ebidensya nga sa ka pa issue sing sa kabutang dapat may ebidensya ka. Para ini nga gadouts naman kita sini sa mga kaltabo kasi kag ang central office nagakabalog siya na kag ang tao dira sa palibot nakabalog siya na kag hindi lang basta-basta ban nga basihan mo ang isa ka sa LTFRB board chairman imo lang nga pataksikon kun way sing nagakabakod nagakaigo nga basihan ang aton presidente. Ang anong information ni sir no nabato man namon Mado ka panukot pagid kuno ka ni panukot pagid ang LTFRB sa ni sa mga operator black nga para sa ila sini nga ruta ni man tabasyan sina no pero ibig sa mga awarding sa mga units sa mga dealer naton. Isa nagakabati man sina nga ang mga dealer naton isa man sa biktima sa mga something nga mga extra payments regarding sa issue-1 sa aton nga mga certificate of certificate of completion or certificate of awards lang they are qualified to be a dealer of a certain unit. Something in that pero that is just mga hearsay kay way with evidence mo pero nabatian na natuna. Nga additional payment sa mga dealer. Yes, of course, sa mga transaction nga even sa contract servicing no and free ride nakabati kita sina nga isa kadalag ko nga korporasyon sa contract servicing ginapriority kay man ka transaction ang sa Manila mga ahente sa mga ara man sa in fact ara man sa sulod sang ginatawag nga ahensya ang nagahente sina in commission basis pero in tanan istorya ina nga nabatian naton galing kay kun ang istorya sa nasaring mo na nagaso ina kay may baga so may kalayo so probably saring ko hindi man napag-iambal ko sa mga tao kung may sing napatian kagway sing nakitan. So dapat tutulong ko ditong baga to. Yes sir, kung din nato ng gaso-aso abrihan tag ito ara sa lom gruda no. So isa sa time nga busiksikon nato ni hindi nga mga issues
para ang korupsyon sa Pilipinas maganagan man. Kung may ara sila malig-on nga ebidensya ang aton presidente nga dapat may mga anomalyagit, palino na lang na. May ilis ka na kadamo da aplikan nga honest mo. Nga wising kudlit nga gamay ang iyang mga persona. So, ngimo ya nga daw gina-recommend na palino na lang, di lang suspend? At kung may record ka na, kabudlay na fight, kung may record ka na, bisa na nun ba no katadlong, kung may record ka na, ang suspitswara, again sa ara, gyapon sa inyo. Abisa ano mo katadlong, busutiko na guro? Correct. Bisa lang mga kriminal ko nakapatay ka, baskin ganahon mo ka-reform, kung nanaw isang tao si mo, kriminal gyapon. Joms? Grabe no. Kaya mo to ang payag ni Rizalito Alido, ti kon makitaan gyud ba kag ba justify bobosan palina na lang amo nang isa karon nga ti do dapo pamanda mga pilian nga ti makabulos na karon sa ila sa ding opisina abi kon sa LTFRB kag amo na gani ti makahambag di sa kati parte sa sang kooperatiba mo. Ti siyempre sila ito ya nag-transact na, especially sa pag-awada sa ilan sila ng mga unit. Amo ito ganing ipangbuyag, ito mga anomalya, ati na ya base man lang sa mga nabatian nila. Pero sunog rin sa natungdan, hindi man nagguruya paghambal sa iban kung why nagkakatabo sa bahin karon sa Land Transportation, Franchising, and Regulatory Board. Bumutsam? Alright. Ini si Bombo Jomar Villa para sa number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Salamat gid Bombo Jomar Villa sa imo siniiyang follow-up report. Sino pa tayo bing bulos tabi? No? May mga nagaguluwa man nga mga pangalan but sa sining nga matinyon basi kundo tuman pa iya ka alang-alang maglutaw mga pangalan sini nila, no? Bangod man sa sining kontrobersiya ginapakatubang karon sa Land Transportation, Franchising and Regulatory Board. Pero sa karon sini mga kabombo, daw gulpihada lang iya nga naghimo sang U-turn. Ining si Jefferson Tumbado matapos iya nga ti inadlaw lamang ang ginlawig sang una niya nga statement, execute naman ini siya sang affidavit of recantation nga kung sa diin ang mga aligasyon batok sa kay suspended LTFRB Chairperson Chofelo Guadis III ginakabig unintentional kag misguided. Suno pa gani sa affidavit ni Tumbado siling niya tanan nga mga ginpanghambal niya kuno ang bunga lamang sang iya sining impulse, irrational thinking, misjudgment, poor decision making kaging encourage sa kuno sang some individuals nga maghimo sang statement which may have added to my confusion and affected my better judgment. Lelen tokens gid, no? Sa aton sini karon niya mga kabombo. Ti dugang niya pa sinangaway siya kuno iya sang malicious intention sa integridad kag reputasyon sa kung sino man, partikularmente nagapangayo ini siya sang pasaylo sa kay suspended LTFRB Chairman Guadis kag sa kay Department of Transportation Secretary Jaime Bautista kag sa Office of the President. Kung madumduman nyo pa nagpahayag si Tumbado sa isa iya ka media briefing nga gin-organisar sang transportation group nga Manibela kag ginakusaran si Guadis nga nagabaton sang 5 ka milyon halin sa mga operators agod nga mapadasig ang pag-issue sang special permit kag ginaaligar corruption scheme nga kung sa diinti naglapnag na tubtob sa Malacanang. Rason nga nagmando si President Bongbong Marcos Jr. sa pag-suspend sa kay Chairman Guadis sandigman sa Presidential Communications Office nga nagmando sang investigasyon sang corruption allegation sa LTFRB. Sa aton sinikaron iya nga mga kabumbo.
Nahibaluan man diri banwa nga ining si Jefferson Tumbado sandig sa mga pagbuyagyag naman kung nga ini siya ang ginpahalin sa LTFRB. Why gali ini siya yan nag-resign kundi ginpahalin bangod sa mga reklamo sa pagpangayo-ngayo sang kwarta? Pagpangutong sa mga dalagko sini nga mga operators sa bahin karon sang Land Transportation Franchising Regulatory Board. Tisa karon sa aton sini nga mga kabombo duay nakita iya sang mahimo pangapatihan. Sinugid man bala ang kuratong sa ila sini nga duwa? Sinugid man bala ang nagapangwarta dira? Sa aton sini mga kabombo. Kung sa mga nauna pangapahayag ni Jefferson Tumbado, sininga nga asubong ka lang nagwa, nga agin pang buyagyag mo ini. Kay gusto ya kunong tadlungon. Gusto ya kunong tadlungon ang mga sala sa Land Transportation Franchising Regulatory Board. Ti kumagamo sinang dalagan sa iya sining statement banwa nami ni siya paymuan ribulto. Kagkabigon nga isa kabuhi nga baganihan. Bangod luyag yang tadlungon ang mga tiko nga nagaklinabo sa isa ka ahensya sang gobyerno. Ugaling napiktuhan ang integridad sa iya sining pahayag sang nagpagwa siya sang affidavit of recantation. Yang pamangkot sinadri karon banwa, ano ayhan? Or sino ayhan? Or pila ayhan? Ang rason nga gulpihada lang nag-U-turn sa ginausoy nga banas ining si Jefferson Tumbado nga sadto executive assistant ni Chairman Chofelo Guades III. But at the end of the day, sa aton sini nga mga kabombo, hindi na iya mahatagan sang bugat pa sang mga pumuluyo kung ano man ang mga statements nga pinangbuyan. Ang nagapabilin na lang dira nga may ara sang korupsyon sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board. Ina iya makasigurado ako. Ining mga tinaga nga bangod sa impulse, irrational thinking, misjudgment, poor decision making, encouraged by some individual to make the statement, nga nakaapekto sa iya kung nung iya nga nakatugas ang confusion kay nakaapekto sa iya better judgment, hindi na iya pagpamatian. Kag 99.9% sa aton sini mga kabombo, hindi na niyang mapatihan ang mga statement ni Jefferson Tumbado. Bangod nga daw kasubong ialaban o bawi siya. Ining affidavit of recantation will make a difference, ayhan? Karon kay binawi yan ang una niya nga mga statement. Ano hindi na pagdayunon ang investigasyon sa alleged corruption scheme sa LTFRB kag i-reinstate ni si Chairman Guades? Nga kun lang tawon naton mga kabombo, bisan way pa man sang ginaaligar nga mayara sang corruption scheme, makita man naton sa mga programa nila nga questionable. Questionable in the sense nga tubtob subong may mga sadto program ang LTFRB nga para kuntani sa mga operator, nga para kuntani sa mga driver nga wala pa iya magtupa kag wala nila mabaton. Of which napunduhan ina
kag ang pondo nagasandig man sa mga ginbasihan nga numero sang mga operator kag mga driver sandig man sa mga records nga ara sa LTFRB. Ti karon ang kay Juan iya wala nakalabot sa kay Juan, pero ang kay Pedro nag-abot sa kay Pedro. Ti ang parte ni Juan ang nakaparti ni Sir ni Juan, kay sino iya makadto kay way nagtupa sa iya. Whereasan lang kita dayon. Oh. Sa karon sini banwa daw mas nagatuga pagid ini kag nagatanom sang kalain sang buot para iya sa mga ordinaryo sini nga Juan de la Cruz. Nga ang mga ginasaligan gintukahan sang responsibilidad agod nga magdihon sang kuntani maayo nga mga programa balik konsuelo di bubo sa mga taxpayer nga nagaungad sa pagtrabaho nga kuntani mayara man sang hustisya ang buwis nga ginabuhin sa ila, ginapasweldo sa mga tawo sa gobyerno. Ugaling ang masubo sini nga kamatuoran sa aton sinimatag palamati. Nagbutang iya sang tawo sa isa ka ahensya sang gobyerno ang aton sini nga mga opisyales nga ginsaliga naton, ginbutang naton sa pwesto, kag ang mga tawo nga ginpili nila ilaman lang niya interes ang ila sini nga ginasagod. Worst, ginkapital pa nila ang mga driver, ang mga operator. Ginkapital na nila para mapunduhan, para kung tani ayuda, way man nagtupa. Kwartahan pa nila pinaagi sa milyon nga ginapangayo, agod nga mapadasig sa kung ano man ang transaksyon nga may ara or kinahanglan ikaw sa LTFRB. Inisandig sa aligasyon. Ugaling ginbawi naman. That is why nagapamangkot ako, sino ang patihan naton diri? May korupsyon ginman bala sa LTFRB? May 5 million na new route scheme ginman bala? Or whatsoever? Oh. Isa ini sa nagtuhaw naman karon nga problema sa aton sini nga gobyerno. Daw wala na iya katapusan. Ang mga ginasaligan sang aton sini iya nga mga opisyal, partikularmente abi ni President Bongbong Marcos, nga mga tawo nga ginpangbutang niya, ginpili niya nga mangin cabinet secretaries niya, or mga salaligan niya sini nga mga point person nga ginpang-appoint niya sa tagsa kahensya sang gobyerno, ang yara karon sa hot seat or ang iban sini under fire bangod sa alleged corruption. Duwala na sila yasang talaksan sa pagkakuntinto. Nga imbis kung tani iya nga kung may programa ang aton sini nga gobyerno through their office, kaayuhan ang matugas ni nila sa pumuluyo, balik bala konsuelo di bubo sa mga taxpayer, pero mas ginpasulabi nila ya sinyati. Ano dira yang para sa aton? Dapat may ara man kita? Oh.
tiyamakon mo sina Banwa. Ti sano ini matapos? Sano ini mauntat? May tsansa pa bala? Nga kung hindi man iya madula, magtahaw ang korupsyon sa pungsod Pilipinas? Or sa pagligad sa mga tinuig, magalala na lamang ini? Nga subong daw kasubong iya sang balatian sini nga kanser, sa pinakalala yan nga stage. Di ko mag-amo sina. Sa aton sini makabumbo. Makaluluoy kita iya nga mga ordinaryo sini nga citizen sang Republic of the Philippines. Ang mga tao iya nga ara sa ibabaw ti sila lang iya magaganar. Kutob sa ila sini nga mga galamay, sila lang iya magatinad. Sila lang iya makaangkon sang ginatawag sini nga pag-uswag, pagprogreso. Kaga mga tao sa idalom, nga imbis kung tani amo inang salbaron nila, nagikan iya sa malutak sini nga sitwasyon sang kapigaduhon, hindi lamang mansa ang magom, kundi kasubong nga gintagbong kitas kumunoy, nga wala na iya sang escape, kag padayo na lang kita iya, nga magalubong. Oo. Kaya no may tsansa pa bala, o kung wala na. Impunto launa. Sa aton sini nga pagpanumbalik ka Banwa, ang local public transport route plan ginalantaw nga by the end of October or the first week or second week sang November ipatuma na ini. So nagapatigayon sumong sa mga markings ang Public Safety Transportation Management Office. Hibalo naton what's the latest diri karon pagbalik ta matapos gilamang pila ka importante nga mga panumdum. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for October 8 to 14, 2023. Ang Technocrats Band ang nagapangagda sa inyo nga magdayon sa Plazuela de Iloilo sa ini nga weekend. Kag samtang kamo naga-enjoy sang inyo pagkaon, they will entertain you with their great selection of old songs sa Concert at the Plaza, blasting off at 6 p.m. sa October 14, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo mugs. Kag iban pa ang igaparafol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo sa October 15, Domingo. Imbitado ang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagkahiwaton sa among adlaw sa La Tolda alas 11 sang aga. Sa tion sang misa, ipangamuyo naton sa Ginoo nga tudloan niya kita kung paano mahanda sang maayo ang aton kaugalingon sa highly anticipated nga El Nino. Plazuela de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon.
Apang bisan anuman kuntani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an ukon makalagaw kun wala sang trabaho. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho ukon homework. Money saving tips. Tipigi ang imo kinitaan, magtipid sang kwarta, magbukas ang savings account sa bangko kag dira ipatago ang imo tinipon. Indi magastos ang sobra sa imo ginakita. Unahon nga baklon ang imo mga kinahanglan kag indi ang gusto mo lamang nga baklon. Indi magsulod sang madamo nga kwarta sa imo wallet agod indi ka matentar nga maggasto. Maghimo sang weekly budget plan para sa pagkaon. Tipigi ang imo ikayong lawas agod makalikaw sa balatian kag sa dako nga kagastuhanan sa ospital. Molo Plaza ang central landmark sang Molo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad. Lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo. Kilala man ang Molo. Oras sa Bombo Radyo Iloilo, Philippine Standard Time. 3 minutos na kaligad sa takna sining launa. Balik diri sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Isa naton diri ka Facebook viewer nagapamangkot ganiyo. Siling ma-face out na lang ang mga traditional jeepneys. Wala man nag-abot ang mga plaka nga gusto pa ilisan sang LTFRB. Nabayaran na ato sa mga operator. Imagine pila ka milyon ang public utility vehicle sa bilog nga Pilipinas. Grabe. Oo. Basi malakip pa ini sa recantation ni Jefferson na Tumbador. Tumbador. No? Tumbado nga bangod nga misguided lang siya kag bangod sa iya sini nga impulse ano pagitong panghambal niya. Sa aton sini matag palamati ay nako. Sus Maria kaguse po. No? Do ila lang niya nga mga interes yung ila sini nga ginapinsar, no? Ang interes niya sang kadaman, interes ang pumuluyo sang publiko do wai man yan nila yung kada 15-30 tupa ila sweldo tapos kung may mga under the table negotiations and agreements pa na sila may income pagin. Perte, no? Bisan no baka lang bibugas be, share nyo man sa mga pigado. 5 minutos ang nakaligad sa takna sining launa diri sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Standby kay nagapakigangot kita sa Silimatinon sa kay Mr. Jack Kunlo. Luyag na nato may baluan latest update no sa sining pagpamarka namla sang Public Safety Transportation Management Office. Ibalot ako ng mga markings gani. Pero ini may kantanan sa pag-implementar na sang enhanced land or enhanced local public transport or local public transport route plan, no, sa syudad sang Iloilo. Kag siguro pwede taman ma-shoot karon sa kay Sir Jack ang palamangkutanon may kantanan bala last time sa interview naton sa kay attorney June Altura, no, nga parti sa kakulang sang loading and unloading area kay nagapati kita nga mayara sang nagakigo sini nga coordination mo ang Public Safety Transportation Management Office and of course ang Land Transportation Franchising Regulatory Board Regional Office 6. Sa linya naton karon si Sir Jack sa aton man sini nga pagpangalagad. Good afternoon Mr. Kunlo, sir. Si Bombo Cham live ikaw sa Bombo Hanay sa udto. Yes, Bombo Champ, mayong hapon, kagabing hapon din sa aton pagpalamati. Alright, Sir Jack, manutisya ra naton makatapos ang PSTMO nagapadayon sa pagpangmarka sa aton sini iya nga mga dalanon kag sa aton sini nga pagpropamangkot ining pagpamarka in connection ini sa pag-implementar sang enhanced LPTRP, Sir Jack. Yes, Bombo Champ, mayo gid no kay na pamangkot nimo ina para maka-update man kita Bombo Champ, no. Padayon ang aton nga pagbutang sa markings. Again, Bombo Champ, markings pa lang ini no kung sabihin pag hintang ang aton nga mga loading and unloading zone para sa aton nga enhanced LPTRP. As of this hour, Bombo Champ, as of noon time, no, ang aton city proper 100% na, no, nga na markings naton. Ang Molo naton 100% na, ang Mandurriao naton 100% na, ang Arevalo naton 100% na, ang Lapus naton 100% naman,
Ang Lapas 13% na Bombo Champ no sa Lapas na subong. So amo na no ang update sang aton nga pag-markings kay ang kasunod sina Bombo Champ pintahan na ina siya sa aton nga City Engineers Office kag nag-request man kita bulig sa aton nga sa aton nga District Engineering Office para mas madasig ang pagpinta sa aton nga thermoplastic paint para sa aton nga loading and unloading box Bombo Champ. All right. So therefore Sir Jack, eksakto ang statement last time ni Attorney Altura nga wala pagidman gali isang mga loading and unloading area diri iya sa syudad para sa aton sini nga mga minibus or modernized jeepney? Actually may ara Bombo Champ no kay kung wala karon din kita ba load unload. Bali ang aton Bombo Champ because wala pa hindi pa naton implemented ang aton nga LPTRP. Kung ano ang imo ruta Bombo Champ, the same ina siya Bombo Champ no sa imo nga gina-load unload sa aton nga mga designated existing loading unloading sa zone na Bombo Champ no. So nag-enhance yung PTRP kita, subot silingon sa enhance yung PTRP naton kaupod ang design sa aton nga loading unloading zone. Amo na subong yang aton ginapintahan in preparation sa pag-implement ng aton nga enhanced LPTRP. All right. Now, additional bala ini or mailis kita sa mga unloading and loading zones naton na Sir Jack? Thank you, good Bombo Champ, para maklarify naton. So para maklarify Bombo Champ, may ara kita nga existing, nga gin-retain, na ginbago, may gindugan Bombo Champ. No? So gin-overhaul naton ang aton nga loading and loading zone. But of course, ang aton iba nga existing Bombo Champ, wala man naton ginkuha. No? May mga ginbago lang sa may gindugang Bombo Champ. Okay. So, mga ginalantaw, gina-estimate ni mo, Sir Jack, saan o ini makumplito, mapintahan, and eventuality, saan o naton ginalantaw na foresee may or mapatigayon tanang full implementation sang enhanced LPTRP? Bombo Champ, most probably ang marking siya by next week tapos na naton ini no upod sa aton City Engineers Office kag City Planning Office. Ang pagpinta Bombo Champ ang aton lang priority ang city proper area. No? Ang pagwa sina Bombo Champ may mga markings kita na pagatandaan ng anay samtang sige-sige Bombo Champ no kasi medyo mauti niya ang pagpinta sa thermoplastic paint Bombo Champ no kay tigagamit ini sa thermoplastic machine. Bombo Champ. So, ang target natin niya sa city proper area hopefully within this October or early November, tapos na Bombo Champ, no? Ang aton loading and unloading box sa aton city proper area. So, muna na ang aton naton kag pwede na ka-start sa aton nga enhanced LPTRP. Well, in fact, Bombo Champ, kung mag-start kita sa aton enhanced LPTRP, wala kita sa dako nga pagbago nga nakita. Kung ano subong ang sitwasyon Bombo Champ, amo man nagyapon. Why? Because ang aton enhanced LPTRP gidlagan na subong, ang aton nga old route gidlagan na subong. Kung madumduman naton Bombo Champ, gid-extend ni sa aton nga LTFRB ang mga unconsolidated kag ang may mga provisional authority pa until December 31. So buot silingon Bombo Champ ang aton nga enhanced LPTRP whether i-implement naton subong buwas or next week, the same ang makita naton nga sitwasyon because gidlagan mangyapon until December 31 ang aton nga mga old routes nga may ara pa sa extended provisional authority o franchise Bombo Champ. Okay. Now, paano ini mag-impact sa or maka-impact sa traffic congestion? May ara bala sang in a way mambal nato do pagbuhin or sabahin karon sa mga traffic rules, regulations and ordinances sabahin iyang ara subong sa enhanced LPTRP kag sa mga existing ordinance naton. Sir Jack, may ara bala sang impact or effect ining LPTRP? Yes, nako Bombo Champ, no kung madumduman mo pag-implement nato niya sang LPTRP no first nato ng LPTRP medyo nagtutawhay aton dalan gamay. Why? Because in kaupod sini ang traffic management plan part sini Bombo Champ no. Because una, ang number of units ng mga dalagan from 3,400 plus something at traditional jeep Bombo Champ, mag-aibo na lang yun siya 1,862 or 72 Bombo Champ. No? So almost half ang nabuhin, although dako-dako ini sa Bombo Champ, but mahapos na ni sila i-organizahon, disitinahon sa aton nga karsada Bombo Champ no? Because of the
technology and policies and guidelines naton nga i-implement sa aton nga mga modernized jeep Bombo Champ, no. In terms of traffic situation, rationalized route ini Bombo Champ. So busilingon kung sa una ang isa ka dalan gagutok ang 15 ka ruta na dira Bombo Champ naga-merge, ang iban sa diri Bombo Champ kintaagi naton sa piyak ka dalan, so that palikawan ang pag-merge paggutok sini sa ini nga dalan Bombo Champ, no. So may impact gid Bombo Champ sa aton traffic management sa aton syudad in terms of implementing sa aton nga enhanced LPTRP Bombo Champ. Okay. Sir Jack, balik-balikan ko ang markings. May ara ini siya sang standard measurement. Mga ikaw nga loading and unloading zone, pila ka public utility vehicle ang sarang nga makapundo, makapasaka, or mapundo kag makapapanaog sang pasahero sa isa ka unloading zone, abi, Sir Jack? Wala ga pala rihas sa Bombo Champ because may mga dalan kita nga sa isa ka dalan tag 5 ka ruta, 10 ka ruta gaagi dira. So gina-designate nato na sila Bombo Champ. Wala kita sa standard nga pila ang length niya Bombo Champ, no. Nagadepende sa ruta kag nagdepende sa dalan sa kalabawon sa atong dalan Bombo Champ, no. So lain-lain Bombo Champ, no. Ang tako sini Bombo Champ. So depende sa ruta, sa dalan kung ano kalaba kag pila ka ruta nagaagi dira Bombo Champ. All right. Now, Sir Jack, kaluyag ko pagid nga plastar sa iban sini nga mga concern kay siguro ara kaman permi naga-observe sa mga mayor nga dalanon diri sa syudad sa Iloilo kag hindi lang man i-concern sang iban kunti do halos tanan nakabatsyag nga ang pipila or kalabanan sa mga modernized jeepney why nagadulog sa eksakto siniga lugar bala, Sir Jack. Kung diin to ya magpara pa sa hero, pundo lang sila gulpe, bisan ara pa sa dalan, abi nga sarang maka-obstruct sa iban sininga mga motorista, do kasubong amo sinang mga masami naton nga obserbasyon. Abot na obserbaran mo man ni Sir Jack? Yes, ito, di na, Bombo Champ, no? That is because wala kita sa mga designated loading and loading docks. That is why nga dali nato ng aton nga loading and loading docks sa Bombo Champ. So that actually yes, Bombo Champ, ang direction naton is to erase ang amo sina nga sitwasyon, to put ang aton nga system nag-discipline sa aton both driver kag aton pasahero Bombo Champ. Because once na-establish na namon within the month ang aton loading and loading docks, dira lang gid aton pwede pasahero makakadto, makapara sa salakyan, kag dira lang gid pwede kadulog ang aton nga mga passenger jeepney, traditional man o kon modernized jeep Bombo Champ, no. So outside sina Bombo Champ, automatic mahapos naman na sa makita sa aton nga mga enforcer, kag mahapos man na naton mahapos na naton na-apprehend Bombo Champ. And at the same time, kung maanad na yang aton mga pasahero, kung diin sila masakay kag basaka or manaog, Bombo Champ, mas magahatag ini sa disiplina sa aton sa dalan Bombo Champ. That is why ginadaligid naton nga mahuman na ang loading and loading docks nga mga markings naton Bombo Champ, so that nga guided na both ang pasahero kag ang aton nga mga jeepney driver, ilabi na gid ang modernized jeep naton Bombo Champ, no, para nga hindi na sila para bisan diin kag magpundo bisan diin Bombo Champ. All right. May i-designate ang PSTMO, ang Traffic Management Unit nga personnel sa tagsa ka loading and unloading zone kay basi bala matabo man ang gina-eksperyensya naton subong Sir Jack, kag ambot ko malikawan ta pa ni nga ang mga unloading and loading area ginahimo nga mini terminal, sir? Yes, Bombo Champ, actually hindi namon tanan nabutangan, no. Kay di kadamo sini Bombo Champ. But may ara kita random Bombo Champ, and sa bulig sa aton nga command center nga CCTV sa Bombo Champ, party na sa aton nga monitoring Bombo Champ, no. So may ara kita dalan diri sa syudad nga may mga madamo na kita sa dalan diri nga may mga CCTVs. So part sa aton nga monitoring sa aton traffic situation amoy na ang aton command center. So from there Bombo Champ, ang una maga-monitor, may dedicated personnel kita dito, maga-monitor man bulig Bombo Champ, kasi hindi naton gid mabantayan ka every loading and loading zone nato na Bombo Champ, no. So muna once makita Bombo Champ sa camera, report na naton automatic padalan sa show post ang aton transport cooperative para maka-explain ang driver nila Bombo Champ. Although hindi naton gid mahambal yung makaber naton tanan, but of course nako man nga papel ang aton nga netizens para mag-report sa aton so that nga maka-take action kami dayon Bombo Champ.
So show cause order hindi pwede, hindi sila pwede ma-apprehend or tikitan abe sang aton nga mga traffic enforcer. Actually, ang show cause order na diyan namin ko Bombo Champ is notice of violation na ina, no? Nayatay sila. Ina, kung sa CCTV na nato nakita Bombo Champ, nang wala kita personal sa ground. Alright. Kaya ma-identify lang sa aton command center Bombo Champ. Pero kung may ara, siyempre, ticket gid ang traffic enforcer? Automatic Bombo Champ. Alright. Lastly, Sir Jack, kay bangod man bala sa paggagwa sang issue ni sabahin sang LTFRB with regard sa 5 million pesos per route nga ginbawi man gani lately sang executive assistant ni Chairman Guadis, no? Mamangkot ako sa imo kay gintry ko si Attorney Doron, si Attorney Cabaluna daw kasubong nga daw allergic sila ti basi kon makahatag ka statement Sir Jack iti with regard sa LPTRP. Hindi man lipod sa ibalo nimo kag there was a time nga namangkot man ako gani nga may isa kita ka lugar nga do kasubong tinumpok ta dira tanan nga ruta. I'm referring sa festive area, no? Dira festive mall, festive walk. Do you have any idea or mambal naton abi was there a time nga do naka sumalang ikaw sa mga kasubong siniiya nga mga issue with regard sa paghingyo nga parutahan na dira pero may nagakaigo nga kompensasyon na Mr. Kunlo? Bombo Champ, sa aton niya sa amon sa LTFRB team sa Iloilo City, wala kami ka-encounter sa amon sinaya Bombo Champ, no? I cannot comment kasi sa LTFRB Bombo Champ, but riya sa aton wala man kasi kita ya based on data, surveys, and technical yang aton gamit Bombo Champ. Kag madamo ang members ng aton technical working group Bombo Champ, no? So wala kami ka-experience, ka-hamba, ka-encounter na managlabi sa amon Bombo Champ kay ang amon data-driven, data-based ang amon Bombo Champ. That is why nga kung tanahon mo Bombo Champ, kadamo sa mga wala makapasar nga mga highly urbanized cities Bombo Champ nga ida LPTRP because nga adinat no kung paano nila tasaron dahil kita yagin sunod nato ng guidelines scientific Bombo Champ ang pamagi naton hindi namon na maligwat Bombo Champ and based sa data, no? So wala kami isang experience nga mo sina adinat no lang yan sa Metro Manila sa Luzon kasi dito ya Bombo Champ kadamo sang dalagko nga mga establishment at mga corporation dito. Diri sa aton may ari man di pero wala na diya sa aton nga katabo ya Bombo Champ. As far as I am concerned Bombo Champ, as far sa aton nga information wala sa mga amo na diri sa aton na Bombo Champ. All right. Sige. Sir Jack, thank you so much sa imo sining nga tiyempo kag pagsabat man sa pila ka mga concern. Diri iya sa concern sa bahin sa nga Public Safety Transportation Management Office, Mr. Kunlo, sir. Good afternoon sa liwat. Bombo Champ, salamat ng termi sa oras yung tiyempo dira sa inyo sa Bombo Radio kag mayong hapon liwat. Diri wavit si Mr. Jack Kunlo ang head sa nga Public Safety Transportation Management Office. Seminar guro si Attorney Doron kag si Attorney Cabaluna sa kay Mr. Kunlo ay no kung paano magsabat sang amoto nga issue, no? Nga ti ano ganito ang ni Sir Jack? Do data driven, gintunan, so on and so forth, no? Pero si Councilor Doron nambalyaan niya, hindi na ko magambala. Oh. Si Councilor Cabaluna ay mayara naman isyo, do ay kunay kabalo, ay sus Maria kagusip, no? Do nang upos man ko bilang isa ka ano ba? Katapo sa media kati si Councilor Cabaluna. Former media man asabo, no? Tapos sa mga current events sa YCAC Balo. Na ano? So Maria kagusip. Oh. Ano man? Amo gani mo ng term ko do na allergy sila ya. Mr. Kunlo nang ambang ti way gid kami kasalapo sa amo sina mo sadto sa bahin niya sa PSMO hindi lang ko ya makambal party sa LTFRB but samon siya mo ni dito katawhay man lang di ba? Sa aton sin makabombo kali ba si kung kay sabla kung si Tumbado pa bla, di na to ni statement ni Tumbado man. No? Basi mala makatuga
sang confusion kag maka-affect sa ila sini nga better judgment, no? Kag makatuga sang irrational thinking, misjudgment kag poor decision making basi ko lain nila sini mambala. Ay, Jesus Maria kag Josepo, no? Agayuhom lang ako. Anyway, so ginahingagaw sa karon nga mga tinion ginaplastar ang mga markings kay amo kuno ina banwa ang mangin loading and unloading zone. No? Sa aton sini magkabombo. May mga existing loading and unloading area man kita. That is why ngati pinalambot ko man to kay Mr. Kunlo para nga ma-disseminate ya ini sa mga traffic enforcer nga madata na gidiyang daw nagapinagusto na lang karon ang mga driver sa mga modernized jeepney, mga minibus, nga kung sa diin lang sila iablayaya para sa ila convenient nga magpundo bisan alang-alang bisan nagabalabag sa dalan basta makapamick up lang sang pasahero, ti dira sila yakag no nagapinagusto. Nagahambal sila guro niya kadako ni sang ginadrive ko mapahigad lang na yang iban. Tindi mo sina. No? May ara kita sang ginasunod sini iyang nga mga ordinansa diri sa syudad sang Iloilo, no? Amo gani na nga ako hindi ko magpati nga maghambal nga wala sang loading and unloading zone. No? Kay may existing ordinance kita iya nga kung sa diin nagatumod sa mga loading and unloading area. Ugaling kung kaisa, hindi lang kaisa, masami naton iya nga masiplatan abi banwa kung maglibot kita bla, no? Kabalo ka bumel katatapos ko di program, nagalibot ko, no? Information gathering ako in aid of commentary. Istorya ko lang ron sa imo kung ngagin dipinsal ko gigawin ko. May nakahilo, duha nakahilo ara da. Sila. Balal mo kagapon, may nagmuno mo. Dapat amo ni tutukan yung ginang mga musini amo ni nga mga isyo. Una, hindi nga pagkatapos mo programa, lakat ka lang nga maglinagaw-lagaw. Baw. Ang duwa sa akon gid yung nagtulog. May lang kaya ang nagahambal way katulog sa akon. Pero nagaano tayo mo, Boel? Information gathering in aid of legislation, in aid of commentary. Now, amo na masami naton nga makitaan. No? Nga maglibot kita bla. Masami maglibot ko yung nagalakat lang ko mo. Mahal gasolina mo. Pero kung kay sati gagamit man kita sang transportation. Anyway, amo na masami naton nga makitaan. Siguro ikaw nga nagapamati dira ko nagaupod sa aton sa Facebook Live, naka-eksperyensya ka man nga makibot ka lang iya nga madulog gulpe ang mga salakyan, partikularmente ining mga minibus or mga modernized jeepney, kabisan do nagabalabag or aras kilid or tunga na sang dalan, mapundo lang siya para nga mag-pick up sa pasahero kag para magpapanaog sa nga pasahero. Worst, ang mga loading and unloading area ginahimo nila nga mga mini terminal. Ti athag man na sa signage, loading and unloading area only. Para nga mabalaan pagid ka maitsindihan, pagid gimbutang pagid sa dalom, no waiting. Ti basi siguro dugangan taton sini iya nga dugangan naton sini ang aton iya nga mga traffic signs kag ibutang dira nga ang loading bumudyan kani English ang loading English ang loading ang niligay nun sang loading kay para bala nga mas maintindihan pagid bala sang mga drivers nato now no pasaka pasahero kag papanaog pasahero lang tapos hindi pwede kahulat sang pasahero amo to pag ginaguro no kung sano pa bala i-translate pagid kay basig ibandik malumag edikit sindi English. Hindi man sa pagpanghikay pero kadako na gina sa mga marking signs dira mga marking signs dira no ngagin pang butang sandig sa aton sining ordinansa
Pero why sa gyapon ginasunod? Hopefully with this enhanced LPTRP, hindi na kuno naton ma-experiensyahan ina ang mga sarikwaol sini nga pag-pick up sa nga pasahero kag papapanaog sang pasahero sa mga modernized jeepney kay man ti monitor ang PSTMO, may ara sila sa command center to nga makita dira kung ano nga mga unit ang wala nagasulod sa mga pagsulundan kag kung madakpan sang traffic enforcer ginaliwat-liwat ko din, no? Kag kung madakpan sa traffic enforcer, kag dapat dakpon sa traffic enforcer, kag dapat dakpon sa traffic enforcer, kag dapat dakpon sa traffic enforcer. Liwat-liwaton ko ni para matandaan gid bala sa traffic enforcer nga ang mga salakyan, particularmente mga public utility jeepney, public utility vehicle nga nagalapas sa mga pagsulundan sa trapiko, sandig sa aton sinong ordinansa, dapat dakpon. Hindi lamang kag puro pangilayan. No? Nga nakambala ko hindi pag puro pangilayan. Ang nasakyan ko bigapon nga, no? Ang nasakyan ko bigapon nga salakyan, why isang dashcam mo? Kung nabalang ko ganitong tagiyasin ko, takot ka dashcam lang eh. Ara kami sa may diversion. About diversion? Ara kami sa may diversion area. Di diversion area, traffic discipline zone na dira. Kung maliko ka sa Pison Avenue, no, ma-left turn ka, dapat ma-stay ikaw sa left lane. May ginasundan kaming do dump truck or pick up truck. Basta puno siyang do feelings to. Hindi nga feelings nga blatsago na. do bato. Basta may unod. Ara man siya sa left lane. No? Pero nagwa siya. Pagwa iya, diri siya nagkanto sa inner left lane. Sa aton sinima kabumbo. No? Kag nag-left turn. Why kita kbalo kung anong gali iya basi kung galain chance ang driver. Ti dakop kung tani na sa aton sinima kabumbo. Pero anong natabo? No? Why ko lang mabidyoan? Why man sang video gapon sa ginasakya ko. Pero namin ko bala ang natabo sa sunod, ginistorya ko lang ni sinyo, pero sa sunod ma-experiensyahan ko ni, no, hindi na ko magkalipat nga mag-on sa ngakon siniyang cellphone di kamera para nga ma-plastar ko gidayon sinyo. Ang natabo, ga-expectar ako, no, nga dakpon sa traffic enforcer, pero sa baylo, siya pa ang una mo na. Siya pa una bugno sa driver sang truck. Siling ko iho di kang garo. Oh, ano to sistema man? Now, kasimple nga mga traffic rules and regulations, kung hindi naton pagsundon ina, kung hindi kita mag-abide sila dira, tiway na kita sang order mapadayon kita sa pag-antos iya sa pagpugok sa dalagan sa trapiko. Tidwa ng factor driver kag ang nagapatuman sa mga pagsulundan. Oh? Ti sano pa kita makalampuwas sa amo sina iya nga sistema? Nga kung wala sang may nagabantay, bisan hindi pwede, bisan no left turn, bisan no U-turn, no? Bisan iya nga ginbutangan kita sang multi-million, no, nga proyekto nga overpass, kag hindi ikaw iya makatabok sa idalom, kay conveniente kaya nga sa dalom ka lang matabok para nga mahapos, hindi ka magamit sang overpass, no? Daw mo sinabla. Pero kung sa ibang tanga lugar nga gasunod man kita sa mga pagsulundan naton, ad nila. Pero kung diriya sa aton nga hindi kita kasunod, do na budlayan kita iya, no? Ano na, sumpa o kung balatian na gin o kung pinamatasan na ginaya sa mga Pinoy? Oh. Di ba? Sa aton sila makabombo. Pero nagalaom kita nga with this enhanced local public transport route plan, may aragin man sang improvement sa traffic congestion diri sa syudad sa nga Iloilo. O galing di pa na naton mabatsagan kay nga aman, kay way pa mo humanang mga merkado publiko ta, hilabi na ang Iloilo Central Market and Iloilo Terminal Market. Ari pa di ang mga vendor sa gwa, sa mga mayor nga dalanon ta nag-occupy pa dira sila, no? Sa aton sin mga kabumbo. So sa gyapon mabatsagan ta pa ang pagpugok sa dalagan sa nga trapiko.
Magluwas ang pagpugok sa dalagan sa trapiko, ang kutob sa mga buildings nga malapit diri sa Iloilo Terminal Market in Iloilo Central Market from time to time, no, nagabatsyag sang pagtayog. Kung may nervyos ka, ate, sus Maria kagusip ba si dakpon ka sang nervous breakdown? Oh. Saton sila makabumbo. Oh. Kada dugay-dugay man baka naglinog. Dugay man linog kay gali ati tayog epekto sang construction sang Central kag Terminal Market. Sa aton sila magkabumbo. Abi, hinahinaya nyo lang dira para hindi magtayog, de. Oras, 33 minutos sa nakaligad sa tak ng alauna. Pagbalik na to na manuwadugang ang mga balita kag impormasyon sa Bumbuanay sa Udto, Iloilo City, Police Office nagpanghangkat sa mga kandidato sa barangay sa Sangguniang Kabataan Elections nga mag-implementar kuno sa programa nga mapinuslanon para sa mga pamatanon. Kag later on, istoryanta ining leader sang Hamas, leader sang Hamas military wing, nga amo kuno iya ang mastermind sang pagpang-atake sa Israel. Ang ginatumod naton diri amo si Mohammed Dif. Sino si Mohammed Dif? Kag paano niya ginplastar ining nasambit karon niyang plano kag anong mga ginagyan, eksperyensya ni Muhammad Dif sa aton sinamakuturan. Balikan tayo ni karon matapos sa bilang ka-importante nga mga Malasay ini pero matamis ang dalang benepisyo sini sa lawas. Sino kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tufong makabato sa obesity kag makamulig sa weight loss. Ang tufong mayara sang tuman kamarubo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tufong nakabulig man ikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein, ganing ini nga nutrient ang required agod mag-maintain sang hair health, volume kag quality. Ang cabbage o repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Suno kay Vanessa Voltolina. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang glutamine isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bango dinhi nagatugas sang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhin ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana, agud makasulod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay, agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Conserve water. Kung magpanglaba, maggamit sang palanggana kasubong man kung nagahugas sang pinggan. Unahon hugas ang mga baso, kutsara kag pinggan kag ipaulihi ang mga mantikaon nga kalaha kag kaldero. Gamitan liwat ang hinugasan o kon pinamunlawan nga tubig sa pagbuhos sang inidoro, paglabas sang trapo, pagtinlo sang balay kag pagpamunyag sang tanoma. Gilayon niya ipa-repair ang tagas o kon leak sa gripo. I-report sa Water District kung mayara sang linya sang tubig nga naguba. Maggamit lamang sang husto nga tubig kung magluto sang pagkaon. Hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, Primary Care Sports Medicine Physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na.
Suno sa pagtuon ang paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Bombo Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 36 minutos na nakaligad sa takna sining nga launa. Balik tiri sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udto sa DYFM, Bombo Radyo Iloilo. Standby sa kay Bombo Hana Andasa sa iya sining follow-up report. No, ti ang mga kandidato kuno dapat mayara or malakip sa ilang sining plataporma ni gobyerno, mga kandidato sa barangay Sangguniang Kabataan Elections, no, malakip sa ilang siniyang plataporma ni gobyerno nga magpatigayon or mag-implementar sa programa nga mapinuslanon para sa mga pamatanon. Kung maghambal ikaw pamatanon, ang unang-unang sining nga nagasulod sa imo sining nga paminsaron ti sports. No, mga paligaliga ni. Pero hindi lamang kutob dira ang para iya sa paghatag man sang mapinuslanon iya nga mga programa sa mga pamatanon. Sa aton sini nga mga kabumbo madamo pagid sang iban. No, i-check naton ina later diri sa aton man sini nga pagpangalagad sa report karon iya ni Bombo Hana Andasa. No, sa aton man sini nga pangalagad. Kag ang Iloilo Provincial Government nagpain sang 15 million pesos, 15 million pesos nga pondo para sa pag-construct sa mga football field sa probinsya sa Iloilo. Ti base diri na ang pamuno sini nga makaproduce kita sang mga football players, no, sa aton sini yang future. Si Bombo Hana nag-standby na sa linya. Bombo Hana sa report, please come in. Nagapanghangad ang Iloilo City Police Office sa mga kandidato sa barangay at Sangguniang Kabataan Elections 2023 nga mag-implementar sa mga programa nga makapaayo kag mapinuslanon para sa mga pamatanon agwad malikawan ang pag-involve sa mga kinagamo sa syudad sang Iloilo. Kaangot ini sa balita kahapon nga pag-athag ni Police Major Shalamay Sangrines nga ang mga kabataan mula sa syudad nga nag-involve sa mga kinagamo kag rambol sa syudad Bombo Champ. Ang sa aton nga pakipag-angot kay Police Major Shalamay Sangrines, iyagin pahayag nga kung tani suguran sa barangay ang pag-implementar sa mga programa para sa mga pamatanon kag ginikanan. Sini mangod sa ilang investigasyon kag pamangkutanon sa mga pamatanon nga iya na nagkadakpan bangod sa pag-involve sa mga ginamo sang menor de edad, halos diri ang may problema sa panimalay. Amo nang unahon gid tani anay bala ang mga programa nga makapabulig gid kapin pa sa mga mapadalagan man sa pagkasaguniang kabataan chairman. Kay since sa Bombo Champ pamatanon ang mga involved diri kaga sa ila gid tani ang magaumpisa. Suno man kay Sangrines nakit-an Manila ang iban nga kabataan nagalayas-layas kag naga-intra sa mga grupo kay bangod wala na ini sa mga ginikanan o kung may mana pero napabayan lang. Kag syempre sa Masubo, humalin ini sila sa mga pigado gid nga mga pamilya, kag ang lugar nga kung makit-an ang palibot, ini sila mga informal settlers. Amoy na nga ginahangkat gid kapangayo gid sang bulig ang mga katapo sang kapulisan sa mga barangay officials nga mag-ubra sang tikang kay ti hindi man ina masarangan sang numero sang mga kapulisan nga maubos monitor ang mga nasakupan sang ilang area of responsibility. Yari pala kaya pamatian naton ang pahayag ni Police Major Shalamay Sangrines, ang spokesperson sa Iloilo City Police Office. Wood sang 2019 hasta sa karon, although may report kita sang ilinaway nila or butang tarambol, pero wala na kita may na-record ng mga gang-related incidents. Kung may mga pila ka minor nga may makuhaan sang konsilyo, may violation sa gun ban, may involved sa amuning insidente, sa ila na yung personal nga bahin nga away, hindi tungod sa ila nga paggrupo-grupo, pag ginamiguhay na amo na ang nakita naton da. But 2019 below, especially sang tuig 2016, amo gito yung chimpong kasagsagan nga do kasakit gid sang ulo naton sa mga kabataan. That's why nga gintagaan gid na sang special attention sang Iloilo City Police Office through sa opisina sang aton nga Women and Children's Protection Desk. Kag dira nagtuhaw ang ginatawag nga nanay police kay kalabanan sang aton nga mga kabataan no nga naga-involve sa nay ilinaway kung kuya nay bato, botilya, rambulanay nga ni
kalabanan ni sila nagagwa no sa pag usisa sang aton partner nga mga social worker or CSWDO mga biktima sang sirkumstansya pinabayan sang ila ginikanan sang ila guardians wala si mega sa pupo sa ila kulang sa atensyon kulang sa pagpalangga deprived no sang pila ka mga kinanglanon nila bilang mga kabataan nga kinanglan pa na iyas parental supervision gid and majority ni sa ila is kalabanan is may problema sa sulod sa panimalay. Majority ni sa ila ang pangabuhi mga pigado ara sa mga lugar nga kung sa diin kinakabig naton nga ang ilang mga environment is ang mga informal settlers sila bala. So programa gid ni ang nakita naton nga dako nga sabat kay ang aton tikang sa ICPO gabi-gabi naton nga libot sang patrol saturation drive ang pag-reach out naton kag pag-saturate naton sang mga minors naton kay may curfew ordinance kita pero hindi na masarangan sang pulis kay sa isa ka distrito pila nga daan ka barangay so amuna nga pirmi-pirmi tagid na ginasulit kag gina-emphasize nga gapanawagan kita sa mga duty tabala nga mga barangay officials kag tanods nga masig implement dala strictly sang curfew kada barangay para nga mamulumagan kag ang programa sa mga pamatan-on nga ni especially ining Project Bongta or Batang Pandilya ma-implement nila sa barangay level kay hindi siya one shot formula tipunon mo subong laygayan mo or ipaidalom sa training or seminar spiritual enrichment pagkabuas okay na sila. So sustained no ang challenge balance na is sustained nga mga intervention programs or series of activities until such time nga totally sila mismo makadiscern na kag magsulod sa utok nila nga sa tagsa ka mga i-behave nila or akto nila dapat mga responsable sila kag wala sila sing i-violate nga mga pagsulundan naton or kasuguan sang aton syudad. Napatian si Police Major Sheila May Sangrines, ang spokesperson ng Iloilo City Police Office, Bombo Champ. All right. Ini si Bombo Hanajoy Mendoza Andasa para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Salamat kid Bombo Hana Andasa sa imo sining follow-up report. No, standby sa aton sining mga kabombo sa dugang nga mga balita kag impormasyon. Iistoryahan ta bala ini kay kadamo sumong sang mga latest update sa bahin iya sang Israel attack sa aton sining mga kabombo nga nagaklenabo no sa aton sining karon nga mga kauturan. Pero guyang naton mahibaluan sino gid bala ang nagplano, sinong mastermind, sinong sa likod sa sining pang-atake sa aton sini karon nga mga kabombo. Ang nagligad nga simana nga pagpang-atake sang Hamas ang ginakabig sang Israel nga ila siniya 9/11 moment. Dumduman nyo to ang 9/11 sa Estados Unidos. Amo ning pagkabig sa mga Israeli karon sa sining devastating attack nga ginpatigayon sang Hamas. Now, ang pang-atake o nagpatigayon iya sang atake sa aton sini makabombo, no? Sa idalom karon iya sang pamunuan sang tuman ka masikrito nga sahi sang tawo. Amo ni ang pipila ka mga pag-describe no, sa mga sources sakay Mohammed Dif. No? Nautod akon nga monitor mo melog kanay. Pasiga grusuga. Sakay Mohammed Dif sa aton sini karon iya nga mga kauturan kag gintawag ining hitabo nga Al-Aqsa flood. No? Al-Aqsa flood. Sa aton sini nga mga kabumbo. Si Mohammed Dif, amo ini siya ang most wanted man sa Israel. Kag before pa man sang pagpalupad sang linibo ka mga rocket sa Gaza Strip sang nagligad nga Sabado, may ginpagwa niya nga audio tape broadcast nga nagahambal didto iya si
Muhammad Dif. And by the way, sa aton sini nga mga kabombo, nga secretive katama si Muhammad Dif. Sa bilog nga kabuhi, kag sa malawig sini nga tion, nga pagpakig-away niya or pagpamuno niya sa Hamas military wing, no? Sa aton sini nga mga kabombo, ang naga-eksister nga mga laragway, duha gid lamang ka bilog. Amo ni ang laragway niya nga sa early 20s ini siya. No? Kag ang amo pa ginang isa, kag ang landong. Amo lang ginaya ko no. Oh, sa aton sini nga mga kauturan, ang sarang mga laragway nga maka-identify sa kay Muhammad Dif. Sa diin bala naghalin ang kaakig ya magluwas abi nga ti siyempre pila na ya ka tinuig ginato siya katuig nga nagakontranay ang Palestine kag ang Israel. Sa diin pag ano pag ginang nagpaibwal sa kay Muhammad Dif nga nagtanom sa iya sini nga paminsaron nga one day I will giant you. One day balang araw ipaghiganti kita. Doon sinang sitwasyon, no? Ang nagtutod or nagpabaga sa Balatsyago ni Muhammad Dif, ang natabo sang tuig 2021, nga ginpatigayon sining raid sa Islam's third holiest site sa aton sining mga kabombo nga amo ang Jerusalem Al-Aqsa Mosque. Sa aton sini nga mga kauturan. Tidiri ang Arab and Muslim world nagtalayog ang ila sini nga unod. Sa ila sini nga saksihan, lakip na diri banwa. Si Muhammad Dif nag-trigger ini kay nakita niyang mga scene kay mga footage. No? Dito iya sa nasambitan sini nga moske during Ramadan pa niya nga ang mga palangamuyo, mga worshippers dito pinangyudyod, pinangbakol, pinangatake. Lakip na diri ang mga tigulang, bata, babayi man o kun lalaki, no? Sang Israel Police ti diri kag nag-ignite, no? Diri kag naggrabe pagid ang tanom nga kaakig kag dumot ni Muhammad Dif sa iya sini nga nasaksihan nga mga impormasyon, scenes, footages sa aton sini mga kabombo. No? Ti ining raid gin pangunahan sa Israeli Police. Ang ila sini iya nga depensa is that nga luyag lang nila ma-maintain ang peace and order, pero suno naman yan sa mga Palestinians or mga Palestinians. Siling nga nagbutang sila to sa mga barriers kag gin-restrict kami samon sini nga freedom to assemble during the holy month. Tiya mo pag gini karon manuang nagpainit pagid sang tensyon sa tunga sa nga mga Palestinian kag sa mga Israeli sa aton sini karon iya nga mga kabombo. Masobra duha ka tuig ang nakaligad. Ginakabig man sa bugos nga kalibutan nga ang natabo sa pagpang-atake banwa sa Israel ang pinaka-worst breach sa Israel defenses since the 1973 Arab-Israeli conflict. Sa aton sini mga kabombo. Ang Israel sa aton sini mga kabombo promisa nga ang punishment maangkon sang mga nagpagpang-atake sa ila. Sa aton sini nga mga kabombo. Si Muhammad Dif survivor ini siya sang 7 ka beses or attempts nga ipa-asasinar ini siya sa mga Israeli. Ang most recent sang 2021
sa aton sini mga kabumbo. No? Si Diff talagsa sa Malaka nagahambal kag wala siya naga-appear sa publiko. Rason nga sadtong Tsimpo sang Sabado nga ginanunsiyar nga may ihambal siya, tidamo gitong nagbalantay sinya kay this is something significant kay ti kung sa ano pa blado ermitanyo ni siya nga way nagapakita mo. Nya pananglitan may buyan ni siya nga mga tinaga, laban-laban importante gini. Kabayin sa iya sini nga audio message amo ni. No, i-Englishon ko na lang. Today, the rage of Al-Aqsa, the rage of our people and nation is exploding. Our mujahidin, mga mujahidin, mga fighters. Today is your day to make this criminal understand that his time has ended. Oh, sa aton sini mga kabumbo. Sa nasiling ko na, tubtob sa sini matinion, 3 pa lang ang images nga nagagwa, ka nagalaptak sa kay Diff. Sang 20 years old ini siya, may isa pa nga nagamaskara ini siya, kag may ara sang ginapayag nga ining araw, shadow do landong niya bla, no? Sa aton sini nga mga kabumbo. Ang whereabouts ni Diff ni, unknown, waim balani, no? Pero most likely kuno ara na siya sa Gaza dito kuno sa Maze of Tunnels, no? Kaya isa man ini si Muhammad Diff sa nagpatigayon sang pagbutang sa mga tunnel, kag isa ni siya ka bomb expert, no? Sa aton sini nga mga kabumbo. Sunod sa Israeli security source, si Diff ang direktang imbulbado sa pagplano kag pagpatigayon sang operational aspect sa pagpang-atake. Now, sa aton sini nga mga kabumbo. Sunod pa sa Palestinian sources, isa sa mga balay, no, sa Israeli strikes nga nag-igo sa Gaza, ang balay kuno sa tatay ni Diff. Iya utod kag iban pa nga mga miyembro sa sini nga pamilya ang momantong nagkalamatay. Sandig pa sa source, duang nagplano. Now, duang nagplano si Muhammad Diff, nga amo iya ang leader sang military wing, kag si Yehya Sinwar, ang leader sang Hamas dito iya sa Gaza. Sa aton sini mga kabumbo. Pero ang mastermind ginadriya amo si Muhammad Diff. No? Sa pito ito ka nakasurvive siya sa assassination plot sa iya, assassination attempt. Sandig sa mga sources, no? Isa na lang kuno ning mata ni Muhammad Diff, no? Dumay kita mo na sa mga pirata na may tabon. Kag piang ini siya banwa sa aton sini mga kabumbo. No? Kag ining nasambit ya karon nga plano, tuman ka sikrito nga ang iban sini nga mga kalyado sang Hamas, why gid niya makahibalo, pero nabalaan nila nga ang mga mambal na to, nabiti ang mga tinawoy, mga ground fighters, sige ang kandak sang sang training, pero why gid sa may nakahibalo kung para sa diin kay kung anong ila sini nga himuon. Oh, sa aton sini matag palamatik. Ang Iran was aware nga mayara sa major operation nga ginapreparahan, pero why ini ko naman discuss sa aton sini mga kabumbo nga imbulbado diri ang Hamas kag mga Palestinian leaders kag ang Iranian-backed Lebanese militants nga Hezbollah. Tuman kuno ka hugot ang sa sirkulo sini ni Muhammad Diff. That is why ngiti ginakabig nga pinaka kung saan pa bla pinaka grabe nga defense breach ginakabig ang natabo sang Sabado. Oh, sa aton sini karon niya nga mga kauturan. Ti ang plano ni Diff sa aton sini nga mga kauturan, no? Ang prolonged effort at deception, no? Ang Israel ginpapati nga ang Hamas sa aton sin mga kabumbo ang hindi na interesado sa paglunsyar sang konflikto kag naga-focus instead sang economic development dito iya sa Gaza. Oh?
Pero samtang ang Israel nag-provide sa economic incentive sa Gaza workers or Gazan workers, ang mga fighter, no? Ang mga Hamas fighter, sige na tuya ang ilan sa training. Kag from time to time, gani makita man sa Israeli military, sunod sa source. No? Ti makapila na kuno kabes nga nagpagwas ang statement si Diff nga nagapanawagan sa Israel nga untaton ang crimes against Palestinians, i-release ang mga prisoner, no? Nga mga ginpang abuso kag mga ginpang torture, kag i-halt ang expropriation sa Palestinian land. Sa aton sini nga mga kabumbo. Tiduway sa gyapon, dugangan pag ito sa Al-Aqsa nga hitabo, bauti mo ning kainit sang ulo yang rason nga gin planuhan nga gid sang Mayo. Now, damo ang nagapamangkot, paano nga nalutsan, paano nga wala ma-detect sang intelligence network sang Israel sa aton sini nga mga kabumbo? No? Tikon maghambal ikaw nga intelligence network sang Israel, isaman ini sa mga mambal naton pinakagrabe sini nga intelligence network sa aton sini nga mga kabumbo, no? Ti siya grabe, why ginila maano ba? Why gindi mapanimahuan sang intelligence network sang Israel ba ining plano? Oh? Ining ginaluto nga plano ni Mohammed Dip. Si Mohammed Dip, mga biyan, sa nasiling na naton, do kasubo nga ermitanyo ini siya. Kag, wala ini siya nagagamit sang mga high-tech nga mga gadgets katulad sa nga may mga cellphone di camera, mga computer, laptop, or whatsoever. Rason nga ti makabigid naton banwa nga ining si Mohammed Dip, no? Amo ni blang terminolohiya ni Lila nga out of the grid. No? Hindi gini siya ma-monitor sa aton sini makabumbo. That is why nga na-materialize gid ang nasambit karon nga pagpang-atake, nga gin patigayon, gin pamunuan, gin plano ni Mohammed Dip. Tihamako nimo ang Mossad banwa, no? Isa sa mga makabig naton ang iya sini nga counterpart kun sa Russia, KGB, kun sa Estados Unidos, Central Intelligence Agency, no? Ti grabe niyang ila sini nga mga intelligence network. Pero ti nalutsan sila, no? Na-deceive sila. Nagtalang gid sila sa kay Mohammed Dip, mga biyan. Sa aton sini karon nga mga kabombo. Ti padayon pa ang irinaway, gira, dito iya sa may Israel, sa aton sini mga kabumbo. Kag sad to say, kag nakumpirmar na nga may duwana ka mga overseas sa Filipino workers nga ginbawian karon sang kabuhi bangod man sa sining pagpang-atake kag gera dito iya sa may Israel. Sa aton sini mga kabumbo. Ti paano ini mauntat? Tidak ko ina nga plaligban. Pero hambal sa kilala ko, siya ginahulat ko ang mag-intervenir diri ang US. Hindi ba si President Joe Biden to nagpakita na gani isang suporta, pabutyag na sa suporta sa Israel. Ti may isa pagid karon iya ka do organization nga ginahulat-ulat nga mag gina-expectar nga hindi man sila magpabutyag sa ila support, but silingon blado mapatunga sila bumbumel. No? Ginahulat-ulat naton ang Avengers. No? Kung maano lang sila ya,
kung sa ako may nagailinaway bala Tita Reds, matambag lang sila ya, no? Tapos i-secure lang nila yung mga pumuluyo to, ang mga innocent people, i-secure lang yan nila ya, nga hindi iya maipit na sa kinagamo, no? Sa rescue operations, pwede tagin magamit ang resources ni Tony Stark, ni Iron Man, no? Ang baga ni isang kilala ko, gapon siya kung hindi mag-epekto ang Iron Dome, ara man si Iron Man. No? Kung kulangon ang resources ni Iron Man, di pwede tamang guro ma-invite nga magbulig si Batman, si Bruce Wayne. Grabe pa yun ang resources ni Bruce Wayne. Bumbo Mel? Sa aton sini mga kabumbo. Ulat-laton ta lang, no? Kay basi mapabutyag man sila sa ilang sining interes nga makabulig sa sining kinagawa. Werte. Alam po kita yan sa Avengers kag sa DC ba? Anyway, lapaw nakikita sa latin sa aton sining pagpangalagad riman sa palatuntunan na bumuanay sa udto. Iban sini mga balita kag impormasyon tugyan ta sa iban sini Manusen Public Affairs Program. Pero standby na kamo sa kapon lamang program, kaupo naman sa kay Tita Regine. Isibomot siya, Mablanco Hover, gabilin sa imo sa nga manayanay nga hapon. May God bless us all. Para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Oras! The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for October 8 to 14, 2023. Ang Technocrats Band ang nagapangagda sa inyo nga magdayon sa Plazuela de Iloilo sa ini nga weekend. Kag samtang kamo naga-enjoy sang inyo pagkaon, they will entertain you with their great selection of old songs sa Concert at the Plaza, blasting off at 6 p.m. sa October 14, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo mugs, kag iban pa ang igaparafol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo sa Oktubre 15, Domingo. Imbitado ang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagkahiwaton sa among adlaw sa La Tolda alas 11 sang aga. Sa tion sang misa, ipangamuyo naton sa Ginoo nga tudloan niya kita kung paano mahanda sang maayo ang aton kaugalingon sa highly anticipated nga El Nino. Plazuela de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. Madamo sa ato ng hindi katulog kung wala sang electric fan. Yaring pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sang fan kada gabi. Congestion ang naga-circulate kahangin halin sa mga fans. Ama kapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok na naga-trigger sang allergies. Makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan lang masakit nga lawas kung magbugtaw. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades. Agad masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabok. Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas na makabulig sa increased potassium intake. Ang potato skins naga-provide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells naga-contain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga naga-bind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Kauntasan, La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo.
Kag, enjoy! Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon bangod kun mahigko. Mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kag mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa magginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety. Ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o pain-killing properties. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas kaangay sang kamot. Bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboy o kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19 madamo pa sang iban nga germs kag virus. Ang kinahanglan likawan agud indi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud maligawan ang nagkalailain nga sahay isang balatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas.
Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Daiga Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Hello sa inyo tanan mga kabombo! Welcome sa Kahapon Lamang program. This is Tita Regine on a beautiful, very hot Thursday afternoon. Let's check ang ating Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Well, may arang nga iban nga advance na ang pag-share sang love kay Christmas gifts. Para sa ilang mga pinalangga, do may kilala gid ako, very generous. Wow, haga pamaskuha na siya. Oras naton mga kabombo, it is now 11 minutes after 2 o'clock again. This is Tita Regine, nag-aabi-abi sa inyo sa Kahapon Lamang program. Good afternoon, Gid, and welcome. Salamat sa pila ka mga newbies nga nagpadala sang ilang mga istorya diri sa KLP, pakamatamaton lang nato nina. And of course, ang aton man nga pagpasalamat sa mga mainstays, sa mga regulars naton, nga mga letter senders. Hello and welcome sa inyo tanan. Check lang ko sa mga plano da nga magpalupad man sang ilang mga istorya, palupad ha, para nga makalabot diri sa aton. Pwede i-email, pwede email. Pwede idulong i-personally hand over diri sa aton nga mamanggar dira sa dalawang sa Sky City Tower. To email, palig na lang sa bombo_iloilo@bomboradio.info or kung gin-mail ninyo, email sa Kahapon Lamang program, DOFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Hello lang sa tanan naton nga mga suki kag sa mga nagapamati subong here and abroad, sa aton nga mga OFWs dira subong sa may Israel, ang aton nga pagpangamuyo sang inyo nga safety dira. So stay safe, please. Ari na aton nga ambahanan para sa inyo tanan. This is from Ian Bryle from the Bombo Music Festival. Let's welcome you with the song Bagyo. Good afternoon. Ikaw ay nalulungkot sa iyong pangarap na di mo maabot ako. Pigang-piga na ang iyong loob at ang damdamin mo'y pagguhot. Darating din ang pag-asa, panahon ay mag-iiba. Sundan mo lang ang ihip, sundan mo lang ang ihip. Tulad ng mga ulap sa langit, papatak ka rin at aambon. Pag bumigat, bumilis, di mapigil. Hahampas ka rin at bubuhos. Ika'y isang bagyo na di mahihinto. Bumubugso ang hangin tulad, sumisigaw, lumalaban. Ika'y isang bagyo, kumikidlat, kumukulot. Umaagos ang lakas na nasiyo. Ika'y isang bagyo. Kapag ikaw ay nangangamba sa buhay mong baka na patungo sa wala, loob mo ay may dalang kaba, ang dami di makahinga. Asang may sasigip sa'yo, panahoy kaibigan mo. Sundan mo lang ang ihip, sundan mo lang ang ihip. Tulad ng mga ulap sa langit, papatak ka rin at aambot. Bumigat, bumilis, di mapigil. Hahampas ka rin at bubuhos. Ika'y isang bagyo na di mahihinto. Bumubugso ang hangin tulad, sumisigaw, lumalaban. Ika'y isang bagyo, kumikidlat,
bagyo. Pag ang mundo'y pasan at kay nahihirapan, tuwing alas sa langit tunugutin iyong tapang. Oh, tulad ng mga ulap sa langit, papatakarin at aambon. Pag bumigat, bumilis, di mapigil. Hahapal ka rin at bubuhos kay isang bagyo na di mahihinto. Bumubusong hangin tulad, sumisigaw, lumalaban kay isang bagyo. Kumikit lang at kumukulong, umaagos ang lakas na nasa'yo. Kay isang bagyo na di mahihinto. Bumubusong hangin tulad, sumisigaw, lumalaban kay isang bagyo. Kumikit lang, kumukulong, umaagos ang lakas na nasa'yo. Isang bagyo, bagyo, ika'y isang bagyo. Bagyo by Ian Bryle. So far wala pa man though LPA lang to kabay hindi mag kuano para nga ma-form gid nga bagyo. But anyway, good afternoon gid sa inyo bagyo. Yes, ang mga istorya nga inyo nga mabatian sa dili gid lamang madugay. Kaupod ninyo si Tita Regine kag ari na kita. Sa una nga sulat, a first timer diri sa KLP. This is from Mr. Q of 2nd District. Dear Tita Regine, first of all, maayong hapon sa imo tita, kag sa tanan ng mga active listeners sa makatapos ang Bombo Radio, kag sa mga nagatanaw via live via sa Facebook page ang Bombo Radio, kag sa imo nga interesting program, makahatagid sang inspirasyon kag makatouch sang ilang nga balatyagon kag makakuha gid sang giya diri sa imo nga programa, ang kahapon lamang program. Balan mo tita, si Mr. Survivor ang nanging inspirasyon ko sa pagsulat sa akong nga istorya sa kabuhi. My story is all about the timeline of my childhood life experience, tita. Suguran ko ang akong nga pagsaysay sa akong nga istorya. Nag-start ako eskwela sa grade 1, year 2005. Bali tita, ginadulong ako ni nanay kung aga sa school. Then ginabilin niya lang ako sa mga utod ko nga sila lang bahala ang mag-asikaso sa akon kung magpauli siya sa balay. Abaw! Sa tio na gani nga magwa si nanay sa sagwa sang classroom. Nagahibi ako kung hindi ko siya makita sa sagwa sang school. Balaan mo naman tita, basta isip bata ka gani, maamag kagid na sa nanay mo. Abi mo tita, ang mga haslo ko nga mga classmates, permida ako ginasunlog. Siling pa nila ay, hala ka, nagpuli na si nanay mo. Ti, dayon ko man lumaw-lumaw sang akon mga mata kag maghibi. Pero tita, despite nga pabalik ako sang akon maestra sa grade 1, kay 6.5 years old pa lang man tong akon nga edad, ginpa-visitor na lang anay ako, kay mahina kuno ako magbasa. So nagbalik ako liwat sa grade 1, nakibot na lang si nanay kag ang ako niya pamilya. Kay nag-top 1 ako sa grade 1 with honors. Ti grabe man lipay sa akong pamilya na nagtutom ako sa pagtuon. Hambal pa gani sa magulang ko. Kung madala ako kuno liwat sa honors, kung mag-grade 2 ako, dugangan niya pagid ang ako niya premyo. One day, tita. Abi mo, galakat ako pa kadto sa school. Upod ko man ang mga magulang ko kag mga kapitbahay namon. Di kay adlawon na, gabisyo-bisyo sila nga maglakat kay late na kami. Dabi mo, ang obra namon karatita.
Sagad kami kapanghapit-hapit sa dalanon, kag magpanago, kay basi makita kami sang tawo. Kag isugid na kami kay nanay, nga wala kami nag-eskwela gali. Ala. So gina-timing lang na namon nga mag-alas 4 sa hapon kag magpauli sa balay. Nga kuno abi, naka-eskwela kami. Balan mo Tita Reg, nag-eskwela takon? Biskan 3 pesos or 5 ka pesos, 10 ka pesos, kagun kay isa 20 pesos ang ako nga balon. Na ginabalon ko kung may sulusubra man ang kwarta ni nanay, pero talagsa ala na matabo. Ti kay sang una tana, barato pa ang mga baraklon. Balan mo Tita Reg, kung ano ang ginabakal ko sa balon ko nga kwarta? Ginabakal ko na butong-butong o kon bar nuts man para lang nga may idapli ako. Kung kaisa gani, ginasugbahan lang ako ni nanay sang uga kag isampaw lang sa balon ko nga kanon. Kung wala na gani ako sang daplion, ginapabalunan niya lang ako na sang MILO para maidapli lang ako tungod sa amo sina, abi mo, nangin matalas bala ang akong memorya tuod. So in short, nangin consistent honor roll man ako halin grade 1 nasa grade 4. Either first or second honor ako. Dumduman ko para tita. Sa una sang gamay pa lang kami kag nagatanom sang palay ang amon mga magulang. Makita ko sila nga nagatanom kag gintawag nila kami sa magulang ko nga ginasundan ko man. Siling niya, kadto di balato? Nagtabok man kami sa lutakon nga talamnan. Ay abaho, madalom gali. Kundi nalumos kami nga duha. Nakahalin siya iya ako tana ha, lahibi. Ginkadduan nila ako kaginkuha. One day, tita, ay abaw, nag-abot nga istorya sa amon barangay. Siling nila, may nagalapta nga balita kuno nga may mga tao kuno nga nagapang-kidnap sa mga bata kag nagapanghatag dulce. Tapos na may panyo kuno nga may hilo. Tapos itakop nila sa baba sang bata. Kag kung malipong na gani, ikarga na nila dayon sa pick-up. Tapos nga, ginakuha nila kuno ang mga internal organs sa mga bata. Kag ginabaligya o kung ginadaga ini sa mga ginapatindog ng mga establishments. O perete. Ti grabe mangkulba namon sa nabatian namon ang istorya nga na. One time kato Tita Reg, kalgani magbuhi namon kun hapon, masigdalaga na ina kami. Kung magpauli, dalagan kami na. Ti syempre, basi may masambat sa amon sa dalanon balahaw. Ang mga mahinay magdalagan ay kaluluoy lang. Nagahibi lang, kay nahadlok man sa pamahog bala. One time gani, kung kaisa magpatsyanggi kami, may mabatian gani kami nga nagapadulong nga salakyan, hala, mansig dalagan kag magpanago sa kilid karsada. Ay kasadya kita na sang elementary moments. Naagyan naman na tita, kung magpauli na gani kung hapon, nagapanaka na kami sa mga star apple, bayabas, Indian mango, sa mga kaumahan nga maagyan namon. Ang ideya namon na tita, kung medyo na gani, tulutawhay na. May masaka na sa ibabaw, tapos may mga upod kami nga ma-look out sa palibot, hampaw. Kung makita na gani ang tao nga nagapadulong, hala, singgit, panaog na da, ara ng tagiya, nagapakad to na di. Kag mansig dalagan, kami dala ang mga bunga nga ginsaka. Hay nako, ganyan talaga kasi mga bata pa. Siyempre basta bata, nahuya pa na nga mangayo sa tag-iya. Oy, but not good ha. Pwede gidya ka lisensya anytime. Anyway, back to memories. Kung i-compare talang abis ang una, sa subong nga moderno na ang panahon, Tita Reg, ang mga libangan ka mga kabataan sang una, na-experience ko gid. Mga larong batang Pinoy, Pero abi ka taksi, krumpo, tumbang patis, tagu-taguan, lastiko, sticker, slipper game, kag iban pa Do kanami lang ti irimianis ang mga nakaraang mga laro ng mga bata. Kaysa i-compare mo sa tulad nga panahon, tanang mga kabataan tamad na gani isuguon.
tutok na sa online games, kamaan na magbarkada, kag maghimo bisyo, kag ang iban gani, early, nga nangin single mom na lang. Wala man tanan nagapang discriminate, pero grabe, gidyutan ang impluensya ka social media, subong nga panahon. Damo man to advantages, kay mangin easier na ang pag-communicate naton, pero may mga disadvantages nga hindi naton magugustuhan. Pare-abi ka, child pornography, kag damo na gid nga scammers nga nagapanunto, tungod kay nasobrahan na sang ila kaalam. Tita Regine, year 2013, naka-eskwela naman ako bilang grade 7 estudyante, kay naabutan ko sang K-12 nga curriculum. So grabe naman nga inagyan namon during high school life. May best na tita, nagadinungol na lang gani ako, kay wala na ako gana nga magtuon maayo. Ti, nagbuluburkada na lang ako, nagpabaya sa pag-eskwela. Kung may activities na gani, wala man ako nag-participate. Ti, ano na lang na karon, basihan sa mga maestra ko sa akon nga grades. Kay wala man ta ako nag-join. Aba one time, tita, sa amon nga classroom, natabuan gid nga math class ang amon nga subject sa aga. Basta gani mag-math ang klase namon, ay nako. Galingin naman akong ulo na nga magpamatis ang discussions. So nag-start na ang klase. Hambal ni Ma'am Karahay. Ti, kay may assignment gali kami nga ginhatag niya. Sang paghambal niya nga anybody to answer on the board, class? Medyo nakulbaan man ako gamay abaw. Gamay lang nagbayaw sang ilang nga kamot, kinahadlok sila siguro nga mag-explain sang ilang nga obra nga sinundan na lamang gani sa classmate nila nga maalam. Di kundi mo to ang ako nga ginhimo, nagpakuno-kuno ako nga nagabulubasa sang ako nga notebook para lang nga hindi ako mapilian nga tuksoon. Ang mga dungol, amo na asaho gid ni ma'am nga tuksoon mag-answer sa blackboard. He. Malam mo tita, sa tanan nga subjects, ang pinaka-weakness ko gid ang math subject. Ilabi na ang pag-solve sa mathematical problems. Isa sinakabes, natabuan man nga naubusan kami sang bugas. Abi mo tita Reg, ang ginobra namon kara. Aga pa na kami mabugtaw, mga 3 sa kaagahon, para lang magbayo sang palay, gamit ang lusong kag halo. Bulos-bulos man na kami pusdak sa lusong para lang magdasig kag maglimpyo. Ti mahimo bugas para lang nga may tirig-angon kami mag-eskwela. Ti pagkatapos namon bayo nga malimpyo na gani, titigaangon namon na. Tapos magpaligo kami kag maghimos pamahaw kag maglakat pakadto sa school. Abi mo tita, dalag ko na ang mga lapok sa akon mga palad. Kapakadto ako sa eskwelahan, obra ko karahay, ginatago-tago ko lang akon kamot, kinahuya mantakon, nga basi makita sa mga classmates ko ang pakit. Year 2019, so nag-grade 12 na ako, amo man sa gihapon ang akon nga mga behaviors, bulubarkada man, kundi gani vacant time, gaplano, tamon ma-escape, kay malagaw naman kami sa kaumahan ka classmate namon. Obra namon karati Reg, panaka kaniyog, panugba ka mais, kag mag-lunch sa idalom sang puno kakahoy. Pagkatapos, mapauli naman pagkahapon. One time tita abaw, ang isa ka friend namon na heartbroken. Ti pila na kaadlaw, wala na ka-eskwela. Abi namon gani kung naghikog na siya, kay ang ginhimo na gali, nagpautwas ang iya nga sorrowful and disappointed love. Didto sa ilauma siya nagpaligad sang pila ka mga inadlaw. Ti nagplano man kami nga kadtuan namon siya Abaw, rayo gali ilauma. Siling sang nanay niya. Mga 5 kilometers na ginlakat namon. Hasta nga makaabot lang kami didto sa ilauma. Nakita namon ang friend namon nga nagapanggama sang kawayan. Nakibot siya sang gintawag namon. Nagkadlaw pa gani, hambal na kara, insa nga didya tinyuhaw. Kalabot man kamo sa pagkarayo kang umanamon. Ginambalan ko siya.
Na ano ka migman? Nga ang wala ka imo yan nag-eskwela, pilak adlaw, haw? Ginbayaan ka lang kamiga mo. Maunta ti mo sa pag-eskwela. Ti maayo man gani, Tita Reg, nag-okay naman. Kag nagbalik naman siya eskwela. Damo man nga beses nga nag-escape kami sa school para lang makalagaw sa Pihak Barrio. Apisara sina tita, nadalaman ako bilang honor student sa graduation day namon sa grade 12 nga wala man gani ako nagatuon kong gabi. Pero ang mga discussions ng teacher namon nagasulod gid na sa memory ko. Year 2019, in the month of August, tungod wala ako nakapursue sa kolehiyo, kay pigado man lang ang amon sitwasyon sa pangabuhi. Gani, nag-decide na lang ako na mag-obra sa isa ka mini store sa Pihak nga Banwa. All around ang ako nga obra, mang-impake, makashier, stockman, kag refiller. Bali 1 month lang ang ako nadangatan sa pag-obra. Kaya hindi ko na masarangan, hindi ko ka-cope up sang akon nga mga tasks. Gani nag-decide na lang ako nga maghalin. Next month naman, nag-obra naman ako sa isa ka poultry house or ilihawan sang manok tira sa city. Wala man ako dito na dugayan, kay hindi man ako kaagwan tabaho sa mga higko sang ilihawan sang manok. Year 2020. Nag-apply naman ako as a bagger sa pag-endorse ng akong nga bayaw, dira man sa isa ka banwa, malapit man sa city. Sa una ko nga obra sa grocery store, naka 1 year man ako tita sa work ko, kay medyo nakasaho man ako sa akon nga work, ilabi na sa mga co-workers ko. Maayo man ilang nga pagtratar sa akon. Apang, nag-resign naman ako, tungod ganang masakit ako. After 3 months, ginpabalik naman ako liwat sa work ko, tungod na namian sila sa akon. Tungod mabuot ako nga klase nga bata, masinulundon, hindi reklamador, wala ginaisip ang obra, kag permi lang ako nagapakumbaba. Kag isa pa na, wala man sila ti isaway sa akon, kay maayo man kuno batasan ko. Sa nagsaylo ako naman sang boarding house, kag dito na naman, nag-abot ang mga nagasinabad sa akon kabuhi. Ang ginaindian ko amo ang quote-unquote, pigs, kag skin irritations ko. Abi mo Tita Reg, ginapilit ko lang akon kaugalingon nga mag-obra. Apisar nga daw sa matrangkaso na ako sa epekto ni. Or sa epekto ni siguro sang pigsa. Okay, manigay namin mga pigsa. Nga nagatulubo sa akon kalawasan, that's boil, no? May nagtubo man gani sa likod ko, sa pisngi, sa butkon, kagang pinaka-worst na nagtubo, kay nagsaylo gidya sa akon ulo, kag didto siya nagtubo. Abi mo tita, nagaobra lang ako, pero kalain gita na sang akon ginabatsyag. Ara balanga, nagapalanakit ang kalawasan ko, tapos ginahilanat pa ako. Kag isa pa, nagabinusog ang akon nga pigsa. Tungod wala pagani mag-ayo, nagsaylo naman sang iya nga pwesto. Nagabakal man ako sang bulong para sa pain reliever or para sang pain reliever sa butika. Kaya nagapamangkot man ako kung ano man ang mga maayo para sa pigsa nga mga herbal kag mga pagahimuon nga mga home remedies. May best na tita, nagkalbo gid bala ang sa may tunga sang ulo ko ay kalaw ay gidya naon. Sa mga inagihan na nga nagkalapalak gid ang mga inagihan nga natubuan sang pigsa. Wala na nagtulubo ang buhok. Sa nakita sa mga co-workers ko tita, ang siling nila, Mr. Q, na ano na imo ulo nga nagkalbo na sa tunga, how? Ginsuhot guro na sang ulod imo talinga. Hay, nauya man ako sa akong sitwasyon, tita. Tungod na iritar na ako, kay lapit na isa ka tuig akong pag-antos. Wala man gihapon mag-ayo akong pigsa. Gani, naglisensya na lang ako nga mag-resign. Nagpasa ako resignation letter sa amon nga supervisor, kag nagpa-check up naman ako liwat sa doktor, agud nga maresitahan ako sang bulong. Pero, wala man gihapon ako mag-ayo.
Napinsaran man namon nga magpatan-aw sa Sarwano kang nagpabulong man ako gilayon. Naligadan pila ka months, medyo amat-amat man nga natubuan sang buhok sa tunga sang akon ulo. Nagpasalamat man ako tita, biskan paano nga nadulaan ako sang obra, pero nakabulig man ako, biskan paano sa akon pamilya. Ilabi na gid sa pagbulig sa mga medical needs sang akon magulang nga si Mr. Survivor nga may masakit na Crohn's disease o kon CD. Before I end, Tita Regine, gusto ko gid magpasalamat sa imo sa pagbasa sa akon nga simple story of my childhood life, ang mga experiences ko. Walang ko tita, iban sa mga kasubong ko man nga mga pamatanon, ginakilig man. Siguro, no, sa pagpamati isang akon nga istorya, tungod na ka-relate gid sa mga na-experience ko. Gina-encourage ko gid kamo nga hindi na kamo maghuya-huya kag magduha-duha pa. Sulatanay na kag ipadala sa KLP para mabatian man ninyo ang istorya sang inyo kabuhi. To kanami lang sang feeling mo nga ginatagaan ka ni Tita Regine sa mga advices. Kag malay mo basi may ma-admire man sa inyo. I hope God is always in our path in every day of our lives to guide and protect us against the devil, temptations, and tragedy that would come in our life. I hope God would always bless us with good health because health is wealth. Thank you so much gid sa imo Tita Reg and more power pa gid sa imong programa. Arat dagali sa likod nga page ang akong nga cellphone number kag ang matuod ko nga ngalan pero hindi lang napagbasahan sa kahanginan. Respectfully yours, Mr. Q of the 2nd District of Iloilo. So Mr. Q is the brother of Mr. Survivor. Remember ninyo, si Mr. Survivor, ang interview ko last Saturday, atong soltero, ang handom niya gali maging model. Actually, ang ngayon man siya bala, kay mataas siya, lean sang iyang build, and then, gwapo siya. Ang wala na galing, no? Ginigo siya sa Crohn's disease, but siling niya, wala sang cure, pero ginamanage na lang. So, pangmuyuan tagid ha, si Mr. Survivor. So, ining si Q, oo, I remembered, turn over niya sa akon personally. Ginhand in niya ang iyang sulat. Amo ni ang ato niyang ginbasa sa book. Pero gamay lang wala, na i-retest ko sa inyo. Party kay Mr. Survivor. O pag kami panaog sa, sa dalom, tapos sabayan ni Sakon. Tita Reg, si Miss G na bala? Namian ko na bala siya, makakita ay na nakamungan doa. Tapos sila nga pagid, doon nagtingko lang iya mata. Sila nga pagid dayon. Si si Lolo Dencio, namian mo ko na siya mo, nabantayan ko ganyan mga istorya. Pero doon dito ko yan na, excite, sinabalya. Si Mr. G na bala, o si Miss G na bala. Nakita ay na nakamu. Gwapa siya, no? Ay, nako, ang mga kabataan. Anyway, going back dali sa kay Q, ang brother ni Mr. Survivor. Thank you, Gid, ha? Ang imong gin-share dali sa amon. Ba, I'm sure kadamo, Gid, sa mga naka-relate. Even ako, no? Like, ang mga games that we used to play. Sa una, no, muna iya, may mga tumba patis pa kita nga gina-play, may mga ins pa kita, may mga panaguay pa kita. Ang buta akong subong, mga kabataan, no? But anyway, I heard niya may mga organizations or hindi gani sa school, no, gina-reintroduce ang ina nga mga larong pang Pinoy, larong pang batang pang Pinoy, daw mo na, no? Something like that. Kagkarami man, no? Parang ang mga kabataan mangin active naman kag hindi lang siling mangin na lang sa higad, no? Way nagahulag-hulag, way nagawa sa kwarto, wala lang sa may ginaistorya, do kalain gid, no? So gani burbuntayan taman ang aton nga mga kabataan dira. Well, anyway, kadamo sa mga escapades nga imo gin share diri sa amon.
Kaya sigurado gid ako ang mga classmates mo nga nakabati man sini, ang mga kaupod mo sang sadto nga panahon nga upod mo ba no sa sini nga mga escapades. Hala ka mo ha. Wala gid kami gasulod sa klase, pero kaalam sa inyo magtanchar no. Pagka alas 4 himos man kamo para nga magpuli ba kuno halin man kamo sa inyong eskwelahan. Ay nako. Mga nanay da, brabantayan nyo ba na mga kabataan nyo da. But anyway, those are things, mga katuntuhan, no? Nga, madula man lang, when we grow up, and when we look back, bawa makayuhong gid kita, makangiret gid kita sa aton nga mga katuntuhan nga ina. So thank you so much kids sa imo for sharing with us your first story diri sa KLP Kabay, ha? Nga more stories pa gid ang imo nga mapalabot diri sa kahapon lamang program. Good luck gid sa imo. And hi, dira sa kay Mr. Survivor. Oras naton, it is now 2:41. Magapanumbalik ang KLP pagkatapos ng gid sa pinaka mga importante nga mga pahibalo. Masami ka man bala sa gihapon makabaton sa mga mensahe o kon mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad apisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman yung raffle. Kun huo ang imo sabat, ignore na lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayonan nga maengganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modus sa mga kawatan nga kon kamo ang mahulog sa ila malain nga plano, amo na ina ang pagkuha nila sang inyo nga mga personal nga impormasyon. Apang hindi magkabalaka bangod mayara sang layi nga nagabulig sa mga biktima sang financial scam. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahuro magi ng kanami sang legs sang isa ka tawo. Suno kay Dr. Hillary Jones, Tena Brand Ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mas maayo suno sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agod mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Paano bala mahibaloan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kun sala? Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Kung kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kung ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kung kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kung siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kung ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pakamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalagan ang imo salakyan sa husto lamang nga katasigon. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang The second story for this afternoon from Lola Amparing. Good afternoon everyone, mga kasapi ng Bombo Radyo, gaya ng mga mauukod ng mga listeners, letter senders, and mahal kong Tita Regine and family. My dearest Tita Regine. May nadumduman naman ako subong nga luyag ko i-share sa imo. Ang ako ni Saysay ang bilang comparison sa dati at sa ngayon nga akon puluyan. Kung hindi lang ako malipat, basing iban bala na share ko na sa imo. Anyway, tita, alam mo naman nga nagadugang ng akon nga katandaan.
Sa awa ng puong may kapal, di ako nag-Alzheimer's, pero kung minsan nagakalipaton na. Ay tuod, kung sakali na share ko na sa imo noon, wag mo na lang babasahin, okay? Baka sasabihin ng mga listeners na parang ulyanin tayo sa pag-ulit-ulit. Kaya mga ukod ng mga listeners, kamo na lang bahala nga magpasensya. So tita, almost 56 years ako sa dating puluyan. So maayo man, kag successful man, kag enjoyable man ang ako na pagpuyo didto. Biro mo ha, dugay-dugay ang ako na pag-estar didto, kag gulpi lang, nga demolish ang ako nga gina-estaran. Kung tani, kung may kaluoy man, ang nabakal sa lupa, bisan isa lang ka lugar, o bisan bahay kubo lang, kung pa-estar ako, kati tigulang nagid man kita. So, wala kita sang mahimo, kasi hindi sila naglingon sa kanilang pinanggagalingan. Kaya kung sa bagay, o ang totoo, noong mahirap pa sila, almost 6 years ang ako niya pagbulig sa kanilang kahirapan. Nara ka na naman, ha? Lola ang paring, move on na ta. So, it's God's will. So, wala tayong magagawa. Tita Regine, ang permi nagabalik-balik sa ako niya kaisipan, kung bala kinabudlayan nga mga tanom, mga fruit trees, kag mga gulay. Kita bisan i-divert ko ang makaisipan sa malipayon nga nagliligad. Pero halos nagabalik-balik pagid sa akong kaisipan ang kabudlay sadto nga ti anay nga ready na tani to be harvested. Why naku kapulos. Diri naman sa akong nga bagong nga lugar, manami man kay mahangin. Ang silak sang adlaw, kung umaga, nagasulod sa akong kwarto. Kag diri lang ako nagapainit-init every morning, samtang nga nagapamati sa Bombo Radyo. Malapad ang space sa atubangan sang balay, malapit man sa karasada, pero maralayo-layo lang ang mga pamalay. Kung parte sa aganan, manami man, ugaling in front gid sang aganan flyover, kung kaisa traffic, kag kung mag-brown out ay kagahod sang generator sang isa ka convenient store kay malapit. Okay. Convenience store. So diri sa balay, may 4 ka mga rooms. 1 iya sang hinablos ko, ang isa iya sang subang nga lalaki, isa iya sang youngest son, kag ang akon nga room may akon gid nga CR. Kag pagwa sa akon nga room, dining table, nga ara ang akong tanan nga kinahanglan. Malapit man sa kitchen, kag refrigerator. So, very comfortable man ako diri. Kag very thoughtful, caring, kag loving sila tanan sa akon. Palangga nila ako, kag maasikasuhon ang tanan sa akon. No problem ako diri. Tita Regine, hindi ko gid malipatan ang imo advices sa akon nga kung hindi makabalos ang akon pinaghirapan o gin pa eskwela kagin sa pupo, may iban pa nga makabalos ang akon pinaghirapan sadtong una nga panahon. Tita Regine, pamatud-an gid kay ang mercy kag grasya nakaabot sa akon without expecting nga nag-visit sa akon ang kahinablusan sa akon bana, kag naging pupils ko man sadto. Tita, 2 ka auto o nag-abot, nakadamo sang ila pa sa lubong. Kompleto tita, ang ilang mga dala nga mga groceries, tulad sa mga canned foods, biscuits, prutas, milk, sugar, juice, etc. Ulihin na magabot ang apples. Anak sang nurse nga hinablo sa pakaisa sang bana ko, kag naging pupil ko man sa grade 6. Basi apo, hindi apples. Okay, basi sala ako. Anyway, may dala siya nga 2 ka dalago nga pizza pie, kag nagbakal sila dayon sang soft drinks. May dala silang abogado, pero wala sang makuha sila nga information parte sa ilang nga lupa. Ang amon ginistoryahan sang abogado, parte sang akon hilig kag pagsulat-sulat sang akon kasaysayan sa Bombo Radyo. Silin niya sa akon, kung tani kung may file ako kuno sa mga kasaysayan nga ako napadala, mangayo sa sang copies. Di pamangkot niya, Lola, anong ginakaon mo? Siling ko prutas lang, kag ang kanon, 2 lang ka kutsara. Atod ka.
more of fruits kag sudan. Yan basang abogado nga bisita namon nga ang lola o lolo nila medyo ulyanin man. Gani ginapamangkot niya ako kung ano-ano ang akon nga ginakaon parang hindi ako magka-Alzheimer's. Kita sa subong, madamo na ang nakagusto nga didto ako sa ila nga mag-estar. Hamba ko sa ila sadto na kung sino sa ila ang may gusto sa akon, dapat sadto pa, no? Bag-o sa panahon naging demolish ang akon nga puloy-an. Ngayon, sabi ko, sitting pretty na ako. Sa ngayon, damo ng hinuring-huring natuhoy sa akon, gani sa subong, nagsulat ako kung sino-sino ang talagang nagugustuhan ko. Dito sa subong, malinong na, kag plastado na ang pagpangabuhi ko. Madamo na ang mga bulong-bulungan at chismisan na may gusto sa akin. Tita, ang ako niya pagpangabuhi sa karon, wala gid problema. Maayos lang kasi lahat sila rito nagaasikaso gid sa akon. Kagustong gusto sang akon nga hinablos nga anak sang utod ko nga nagpa-eskwela kag nag-alaga sa akon. Sa isip ko lang, tita, inggit lang yan, sabi ko sa aking sarili. Na sa awa at grasya o mercy ni Lord Jesus, dito ako pinatira sa pamilya ng pamangkin ko. Malipayon, kag matawhay man, kag nagustuhan ko man, kay tanan sila, palangga man ako. Kag maayo ang ilang pag-atipman. Tita Regine, to medyo malawig ng ako nga sulat, so I have to close now with all my love to you, mga listeners, mga kaupdanan mo dira, kag sa tanan nga mga letter senders mo. Here's my sincere regards, love, kisses to all of you. God bless us all. Lovingly, Lola Amparing. Uy, doon nakibot ako, wala poem. Nalipatan mo, Lola, or ginhungod mo gidman, wala kita poem sa sininga hapon. But anyway, oo, no, nakasaylo ka na da, and I'm sure mas better ang imong situation dira. Kanami, no, kagindala kagid sang imong hinablos dira. So that means nga with all the love and sincerity ang ilang pag-atipan sa imo, ang ilang pagbitbitira sa imo, to simply show you, no, how they care about you and how much you are being loved, kag inaya galing na mismo sa imo, no, nga mga baba nga ginaatipan kagid sang maayo, kung ano ang imo nga mga kinahanglan, ginahatag gid nila, and most of all, you have now your own family taking care of you. So, count all the blessings that you have, Lola Amparing. Hindi na lang to pag ibalik pa ang mga nagliligad nga nagahatag lang sang kalain sang buot sa imo. Move forward na kita, alright? And count na lang all the blessings that you have. Hindi na mag-focus sa mga kung ano ang wala, kag kung ano ang mga nagkaladula. Ang importante, no? Nagapangabuhi ikaw subong sang matawhay, comfortable ikaw, and there are people who really sincerely take care of you and genuinely, no, nga nagaalaga gid sa imo, nagaalaga sa imo, kag ang concern nagalumapaw nga ang imo lang gid welfare ang ilang ginalantaw. So that's how much you are being loved. And so, mo na siguro, nung hati daw ka nami man, sang imo sa mga paningkay-singkay. So, positive lang kita. Every day, sa aton yung pagpangabuhi, and also show the love. Give back the love nga ginahatag nila sa imo. Count yourself as very lucky, Lola Amparing. So, amo na, no? Kung nag-give ikaw sa pagpalaga sang una, bisan hindi man sa the same people nga imo nga ginhatagan sa sila nga pagpalangga, pero may ara gid, no, nga lain naman nga set of people nga nagahatag kag balik sang sila nga pagpalangga nga imo nga ginhatag sang una sa ibang mga tao. So what goes around comes around, diba? What comes around goes around. Anyway, thank you so much sa imo, Lola Amparing. Kag salamat sa mga
new sets of stories nga imo ginpadala diri sa KLP. Salamat gid. Magapanumbalik ang kahapon lamang program Still with Tita Regine. Pagkatapos lang sa pila ka mga importante nga mga pahanumdom. Nakasimba ka na bala sa Miagaw Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasambit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagaw Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagaw Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagaw Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, basi hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood, bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatuga sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga Attention ninong Mori sa 4th District, ang aton nga winner last Saturday nga gin-announce naton. Mano ang number nga imo ginbilin diri, out of coverage area ikaw. So, kapila ako mag-attempt pero hindi ko ikaw maistorya. Palihog ko be, check da ang imo nga cellphone basi kon wala lang gid gawa signal dira sa imo. I am trying to contact you para nga maistoryahan ta ang pag-interview ko sa imo sa sining nga Saturday. So again, attention dira ninong morning, palig lang ha. But after this program, matawag ako sa imo liwat sir. So pakibantay sa imo nga cellphone para kaistoryahan na kita, para nga masabat mo gid sa giliyon or maybe makakadto ikaw sa lugar nga baskog ang signal. Salamat gid. Mga kabombo, thank you also for your time and especially sa mga letter senders naton. Thank you for the stories nga amo gid ang nagapabugtaw sa aton sa kahaponanon that we share no every day 2 to 3 in the afternoon diri sa KLP. Sa liwat sa mga may ara man nga mga istorya pwede na gid nga mapadala ina i-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or ipadala sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Balikay kita buwas, maraming salamat sa inyo. Sa gihapon, ininyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.